Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa FM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Sa adlaw kita karon sa Martes, Mayo 24, tuig 2022. Sa mga kabombo live nga malantaw ang Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo sumungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini ang mga kabombo sarangman nga mabalian live ang mga dalaguan kag mga nagapaw ng mga balita sa paglangon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon inian mo lagari mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby. Kay check tato ng balita karon may isa iya kalapsag nga nasapuan nga nagakulob sa kanal sa Barangay Rizal sa distrito iya sang Lapas. Ang bata ginaputos sa plastik kag ginhaboy lamang sa kanal. Pulupasin siya sa mga nagapanyaga. Tuman ini ka sensitibo karon iyang balita. Kag isa man sa makatalandog balatsagon kay man kumplito na ang bata mo. Sa aton sini nga mga kabombo kon sandig pagani sa mga laragway nga ginpadala diri sa Bombo Radio. Healthy pa kung tani ni kay medyo mabudo-budo ang iya sining lawas. Nagakulob ini banwa sa kanal sa isa ka dira sa may barangay Rizal sa distrito iya sang Lapas. Makaluluoy mano ang inosente sini ang lapsag nga tapok lamang ginhaboy lamang sa kanal sa aton sining mga kabombo. Standby kay aton sining pagkingangutan aton sining koneksyon sa patrol sa aton man sini pre nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa Bombo Radyo Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang don sining mga balita dumduman nyo si Corporal medyo Cristobal nadakpan sa bypass operation na kuhaan sang kapin na 400,000 pesos kabalor sa illegal nga droga. Nagpositibo ini siya sa methamphetamine hydrochloride. Sa aton sini makabombo isa sa mga kemikal nga ginagamit sa paghimo sang syabo. Ano ang sarang sini niyang pagpantubangon sini karon niyang kaso? Sa aton sini nga mga kabombo sa iban pa nga mga talupang don karon nga mga balita, presyo sang gasolina kada litro nagsaka sang kapin na 4 pesos. Unang kilala ko pa sinya bumbot sa presyo sang produktong petrolyo subong, no? Sarang iya nga makatugas ang cardiac arrest sa kamahalon. Sa iban pa nga mga talupang doon sinikaron ng mga balita pagsungka sang isa sa mga suspitsado sa Claire Jergos sa murder case. Ano bala ang importansya sa kaso? Kag sumungman istoryanta later on sa pagpalayag sa bumuaray sa Udto, mga vendor sa Iloilo Central Market hindi pabor sa sining public-private partnership. Sinya ipakayo na lang blasang syudad nga kinanglan pa'y pipipiyaw. Kang istoryanta man no CCTV, no business permit nga memorandum circular nga ginpagwa sang the Department of the Interior and the local government. Madalagkuhan mabalita issues kay impormasyon pagatutukan ta sa pagpalayag sa bumuaray sa Udto. Check ta na connection sa patrol with Bombo Shina Marisualan may kantanan sa sininggin haboy nga lapsag sa kanal. Bombo Shina sa report, please come in. Yes, Bombo sabi sa diri kalapsag nga nasa Puano nga yara nagalutaw sa may kanal diri sa pila ka mga puloy-an sang bahin sang Rizal Lapas diri sa may distrito or diri sa may barangay Rizal Lapas. So initially ini babayi ni siya no ang nasapuan diri nga baby. Makita dira sa aton nga Facebook live. Nakasulod ini siya sa blue nga plastic pero pagkasapo sining pag-iya sang balay diri nga si Ma'am Hayahay Ostike no. Amo na siya naghapa ang bibi, may mga pilas na sa likod niya, palangitom na ang likod sa bibi, may buhok na kompleto na gidyan nung bibi nga ini. Bombo champ mo na gid siya ma-identify mo siya sa dayon kung makita mo siya no diri or makita mo siya sa may kanal nga naga utaw-utaw. Subong no ongoing ang investigation sa aton sining Lapas PNP, and initially may ari kita din na batong information nga may isa sila nga ginasunod diri nga identity sang isa ka border sang amo sila nga balay kay may boarding house man ni siya.
Bombo Champ, but for verification pa ina as of this time. So amo na so far no ang natabo or amo na ang development sa diriya sa natabo or nasa puwan ni nga lapsag na may Rizal La Paz Bombo Champ. Alright, why pa man sang ano na karon di na nila gindala ang bata, nakuha na bala nila Dres Canal Bombosina? Wala pa gid sa gihapon nakuha Bombo Champ ang BB, ara man sa gihapon ginahulat pa ang ang magakuha ni sa BB3, and of course ang PNP naton ang naka-ari man diri. So hambal nila kaniya gina verify ang ining persona ang ila nga ginatumod para wala pa nakuha ang PS mayara na sila sang lidok or base mga kadto diri bala subong para ma-verify nila kung siya gid man abi ang iloy sa sininga lapsag iya nga ginhaboy sa kanal Bombo Champ. Sa aton sining mga kabombo pro pasensya bala naton tigpranyaga, pero anong makita sa sitwasyon sang bata Bombosina sa sining kanal? Nagakulob ni sa Bombo Champ. Miyara ingod or nakagwa siya no sa may plastic ni nga blue nga dako ni siya nga plastic nga blue. May pilas na siya sa likod. Tapos nagapalang ito man ang likod niya kay syempre naghahapa siya, makita mo lang ang likod niya. May ara pa sang mga ano na pala Bombo Champ ang sa tiyan niya na pala Bombo Champ, makita mo pa Ang pusod niya. So ang pusod niya makita mo ara pagid dia nakakita mo to nagalutaw-lutaw man no ang pusod sining BB. So hindi nato nakita ang actually initially pa lang ning babayi kay wala pa man nila to natandog amo pala na so far ang nila initial information base man sa pagpanglantaw nila no wala pa man ni siya gapanimaho kay nagpalapit man kita dito sa may lapit dito kita wala pa man siya gabaho kag amo na to nga nakita sa kagaina pinaagi kay ining tag-iya sang balay nga si Ma'am Hayahay makuha siya kung tani isang sang amo na sir ay makuha siya tani Bombo Champ sang inugatong bala amo na ni. So amo na ning BB sir. Okay, nakuha ng BB Bombo Champ ginasulod sa isa ka karton ang gidala sang katapo sang Philippine National Police. Okay. Ang ning sa likod yun man, dugo ni siya Bombosi o kon lagob o dinampi ang pilas niya? Ang sa likod yan Bombo Champ, pilas na siya. Ang red ay ang do nagapula. Pilas. Pilas ang gisaya. Bombo Champ tapos ang ilya na ang sa may left na do pababaw na siya Bombo Sus Champ. Maria kagusip. Do kahilti manigani nya klase sang lapsag kay mabudo-budo Bombosina. Yes, Bombo Champ, natingala kita actually pagkakita nato kay expect naton do hindi pa bala do gamay but very sa personal dako siya no very healthy siya ma'am no healthy gid siya nga baby bag-ubon agi siya. Wala nakita ka man di na ma'am kapag sang early pag nakikita nagabot kita gid mo piska gid ang bata kaya kay subo nga pagwa na siyempre na nala sa kainit mo medyo nag-dark ng color kung bata taga dili ka ma'am anong ngalan mo ma'am? Zero Dilo, nagabaldosa ako isda po. Nagkatulay. Okay. Pero pagkakita nila, gaginhawa pa? Wala na. Ang initially kay ma'am kakaina, nakakita gid una. Wala yan na abi. Hindi niya man matandog o mapalapitan. Gida mo lang ito nga, nakita niya nakakulob abi Bombo Champ. So wala man siya kung gaginawa pa tong BB kaina. Sang first time nga nakita ni Ma'am Hayahay Bombo Champ. Gindala na subong ang BB, kaupod ang nakakita ang mga witnesses naton sini para nga for further investigation. Aton man karon follow up ang PNP regarding sa ila ginasundan nga mga posible amo ang Iloy Dabi sang sini nga BB. But kamo to may ara nga do may nabatian sila kuno do nagabuna. So inasali naman mga babatian diri naton nga sa boarding house no sang sining tag-iya mismo nga nakakita sang BB Bombo Champ. All right. Dugang nga detalye sa mga balita bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Kini si Bombosina Marisbalan para sa Pamasaran sa Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bumbo. Thank you so much Bombosina sa imo sini iyang report. Do ginakumos man ang aton sini nga dughan sa makita naton iyang sitwasyon sang lapsag nga niyo. Ang
ginapaminsar gidayon naton basta sa mga kasubong siniya nga sitwasyon. Hindi luyag sang Iloy sini nga may baluan sang iya nga ginikanan nga nagadala siya o kon sus Maria kagusip do nagakawadaan kita sa mga tinaga bangod man sa sitwasyon bala, no? Una beste kon ang bata yang nanway niya sang sala mo inosente ni kag kon naglabot yun man sa punto nga gindalay ni sa sulod sang siyam kabulan, kanigin bunag yun na lang sang insakto kag ginpaduptar kon hindi gin man siya abi sini iya kasarang nga magbuhi pa, or bangod nga ti nakakomiter siya sang sala kay hindi pa preparado amo sining natabo sa iya ginpanindugan niya na lang kung tani. I'm sure sa pila na ka mga instances nga aton sining nasaksihan ang mga ginikanan puwerte grabe ang kakig sa ila sining mga sa ila bibata nga ti nagaeskwela na disgrasya, pero na to the point nga ihaboy mo sa kanal, putson mo sa plastic kag ihaboy sa kanal. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung bunga ni isang paghigugmaanay, isang isa kalalaki kag isang babayi, ti why not abigin panindugan na lang kagin buruligan sagod tubtob nga magdako ini bata kati why niya sang sala walang kamuang-muang sa mundo kun sa Tagalog pa. Kag may kinamatarong kung tani ini siya nga magkabuhi sa ibabaw sang aton siniyang dutang luaan. Kung ganun kita kabalo kung ano nagsulod sa pinsar sang mismo Iloy sini nga ginhaboy niya. Kung siya gin man na may kagustuhan or kung sino man dira iyang may kagustuhan nga ihaboy para nga ti ihinago ining nasambit karon iyang nangin kabahin na kung tani sang iya sini kabuhi. Hindi naton mahangpan nga may mga kasubong sini sa aton sini nga mga kabumbo. Kung hindi man lang galitani gusto nga magresulta sa magbusong or magtitani why nag-engage sa mga hindi hilikoton sang hindi sini iya basbasado sang simbahan sang hindi sini mga kasado sa aton sini mga kabumbo. Or kung natabo gimanabi nga nag-eskwela pa kamo kag amo sining nangin sitwasyon why asang sala dira ang bata. Di kung ginpadayon ginmanabi kag hindi makasarang iya nga buhion paadoptar sa iban kay man kinamatarong yung man nga mabuhi mo. Hindi iya nga putson yung inyos plastic kag ihaboy. Ti ang masami naton makitaan bala nga mga komentaryo sa social media nga minus 10 points ka sa langit. Ti iniya minus 1 trillion points kagin sa langit magamo sini. Kutob sa mga tao nga imbulbado kag may ihibalo sa sining paghaboy sang inosenteo sang isa kanghel sang isa iyak lapsag nga way gid iya sang sala ang iya lang sining sala ti natuga siya ngang iya sini iya nga mga ginikanan irresponsable kag hindi makasara nga magpanindugan sa ila sini nga ginbuhat nga nagbunga sa amo sini hindi bla. Iban niya nga mga mag-asawa pangamuyo, nagapangayo sang blessing sa aton sini nga mahal makako nga grasyahan sila sang bata agod nga makumplito ila sini nga pamilya. Pila ka mga mag-asawa ang sa sulod sang malawig nga tinuig nagatinguha agod nga makaangkon sang anak. Ting iban siniyaw way sang patugsiling naunahan lang abi sang sus Maria kagusip pulo pasensya. Naunahan lang sang utog abi. Makailinit kag nagalain gid akon bot basta makakita ko sa mga kasubong sini nga sitwasyon. Sa aton sini iya nga mga kabumbo ti kabay pa nga matumod sa aton sin magkapulisan
ining mga responsable sa nasambit sini karon iyang lapsag kag ipapriso. Ang iban sinidugangan takron sumpunan tani pagbalik sa bumuanay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga Time edition, araw ngayon ng Martes, Maya 24, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Security inspection doon sa Batasang Pambansa sa Quezon City para sa canvassing mamayang hapon, nagdulot daw ng mabigat na trafiko. Ang special elections naman sa Lanao del Sur naging maayos ayon yan sa COMELEC. Samantala, joint congressional session para sa canvassing mamaya binuksan na rin kaninang umaga. Kukuha din tayo ng update sa special elections sa Lanao del Sur mula nang magbukas ang mga presinto kanina. Sa atin naman, police report isang tutor doon sa lalawigan ng Cebu maharap naman sa kasong rape dilan sa pangmolestya sa isang 10 anyos. Abangan sa ating international news dahil ang mass vaccinations hindi pa kailangan kontra monkeypox ayon yan sa World Health Organization. Sa sports balita naman sa NBA, ang Boston Celtics bumawi ng panalo kanina matapos tambakan ang Miami Heat para itabla na ang series sa tig-2 panalo sa nagpapatuloy pa rin na Eastern Conference Finals. At sa ating entertainment news, American crime drama na pinagbibidangan ng Spider-Man star na si Andrew Garfield, Pinoy ang direktor. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bahagyang nagkaroon ng build-up sa daloy ng mga sasakyan sa labas ng Batasan Complex sa kasabayan ng pagsisimula ng canvassing at sesyon ng Kongreso. Ayon kay House Secretary General Mark Leandro Mendoza, kailangan nilang magpatupad ng paghihigpit sa mga papasok sa compound ng Kamara. Kaya may security inspection, nagpapatupad din ng angkop na health protocol, kaya obligado ang mga dumarating na tao na magpatala para sa health declaration form. Kaninang alas 10 ng umaga nang sinimula ng regular session, habang sa ganap na alas 2 naman ng hapon ang actual canvassing para yan sa presidential at vice presidential votes. Doon na rin gagawin ang proklamasyon sa susunod na Pangulo at pangalawang Pangulo sa Miyerkules yan o kaya sa Huwebes kapag natapos na ang nagbibilang ng boto. Babalikan natin ang isyong yan. Samantala muna sa ibang balita, iniulat po ngayon ng Commission Elections sa COMELEC na naging maayos naman ang sinasagawang special elections doon naman sa may Tubaran, Lanao del Sur. Sinabi ngayon ni COMELEC Commissioner George Garcia na nagbukas ang mga lugar ng botohan sa Riantaran, Gadungan at Pagalamatan, Lanao del Sur. Kaninang alas 6:57 ng umaga at doon sa ibang areas naman alas 7:02 ng umaga at alas 6:48 ng umaga naman sa iba pang lugar. Yung mga lugar na ito ay ang mga barangay sa munisipalidad ng Tubaran, Lanao del Sur. Ang mga special elections ay tinakda para sa lalawigan 2 linggo pagkatapos ng pambansa at lokal na halalan noong Mayo 9 dahil naman sa mataas na insidente ng poll-related violence. Batay sa tala ng COMELEC, mayroong 11,557 na merehistradong botante sa Tubaran para sa 2022 national at local elections. Noon narito ay pinagpaliban po ng COMELEC ang proklamasyon
ng mga nanalong party list groups dahil sa pendency o nakabinbin pa yung resulta ng halalan sa Lanao del Sur at magkakaroon nga ngayong araw ng special elections dahil sa posibleng maapektuhan ito ang resulta ng party list race. Sa ilalim ng party list law, ang isang party list group na nakakuha na hindi bababa sa 2% ng kabuang bilang ng mga boto sa party list race ay may karapatan ng kahit isang pwesto doon naman sa Kamara de Representantes. Ang mga lumampas sa 2% threshold ay magkakaroon ng karapatan sa makaragdagang pwesto upuan na katumbas ng bilang ng mga boto, ngunit ang kabuang bilang ng mga pwesto para sa bawat nanalong party list group ay hindi maring lumampas sa 3 mga kinatawan. Ang mga hindi makakatugon naman sa 2% na kinakailangan ay mari pa rin makakuha ng isang upuan sa Kamara dahil sa ang batas ng party list ay nag-aatas din ng 20% ng mga miyembro ng Kamara ay nagmula naman sa mga party list ranks. Samantala, maki-update muna tayo sa gaganaping joint congressional session para namang sa canvassing para sa mga nanalo sa pagka-vice presidente at presidente ng Pilipinas sa nakalipas na halalan. At may mga updates pa dyan si Bombo Dennis Samito. Nagbukas na nga, Bombo Elmar, mga kabombo, itong joint congressional session. Ito ay may kinalaman doon sa pagdaraos ng pagbibilang para dito sa mga boto na nalikom. Ito yung tinatawag nating canvassing process. At batay nga dito sa direktiba ng liderato ng Kamara at ng Senado ay step by step ay nasunod naman nila at kanina alas 10 ng umaga nang magbang ng gavel para dito sa pagsisimula hudyat ito ng pag-uumpisa ng pagdaraos ng joint session, and then by afternoon yung isasagawa naman na canvassing process. At kaugnay niyan, pakinggan natin ang magkasunod na tinig ni na Senate President Vicente Tito Soto III at House Speaker Lord Alan Velasco, kaugnay pa rin sa pagbubukas ng joint congressional session. Yes, Bombo Dennis. Oo, eto Bombo Elmar, paparinig natin muli yung naging parte ng opening ng sesyon. Narito ang sunurang tinig. On the part of the Senate, this joint public session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint public session is called to order. The members of the Senate and the House of Representatives, including the audience, are requested to rise. And the breakdown of the total number of certificates of canvass so far delivered to the Senate are as follows. Region, province, city, 108. 7 places have 2 ballot boxes. Overseas absentee voting, 46. 1 has 2 ballot boxes from the Kingdom of Saudi Arabia. Local absentee voting, 3. Total of 157. Out of the 173 COCs, the Senate is still expecting 16 COCs, which still have to be delivered in the coming days. To enable Congress perform its constitutional duty, we need to adopt the rules that would govern the conduct of the canvassing. The primordial task of Congress is to ensure that the sovereign will of the people expressed through the ballot is respected and upheld. We are here to take part and bear witness to our mandate. Today, Congress shall perform its constitutional duty and canvass the votes for President and Vice President. Within these hallowed halls, we, as the National Board of Canvassers, shall canvass the certificates of canvass for President and Vice President, and thereafter proclaim the winning candidates of the 2022 local and national elections for President and Vice President of the Republic of the Philippines. Yan na Bombo Elmar ang magkasunod na pahayag ni na Senate President Vicente Tito Soto III at ni House Speaker Lord Alan Velasco. At ngayon, nagpapatuloy yung proseso, nagkakaroon ng checking doon sa panig ng mga mambabatas. Yung mga dumarating na Certificate of Canvass, kinakailangan suriin kung kumpleto yung mga
naka-attach at kung silyado ay dapat secure dito, Bombo Elmar. Kung nakapadlock, itatala nila ito. Kung ilang kandado yung nakakabit, ganun din, itatala pa rin ito. At pagka binuksan, idideklara kung anong dokumento yung laman. At kung naideklara na ang dokumento, isa-isa naman titignan kung kahalintulad nung ina-expect nila na mga lugar yung nakapaloob doon sa ballot boxes. Ito ay metal ballot boxes pa rin na Bombo Elmar. At yung mga dokumento, kumbaga ito lang ang pagkakaiba. Dati, manumano at mas maraming papel ang laman. Ngayon ay consolidated certificate of canvass na ang nakapaloob dito. So, mas mabilis, inaasahan na Miyerkules o kaya Biyernes, deklarado na ang susunod na presidente at vice-presidente ng ating bansa dahil mahigit 100 na certificate of canvass yung nakarating sa panig ng Kamara at ng Senado, Bombo Elmar. Pero ang binabanggit dito ni Senator President Tito Soto, meron pang 16 daw, Bombo Dennis. Ano? Ito ba'y makakahabol within this week? At yung target nila either by Wednesday o Thursday na magkaroon ng proklamasyon ay kasama pa yan sa kanilang target na makamit kaagad yung ganung kanilang pagtaya, Bombo Dennis. How's that? Ganun nga, Bombo Elmar. At syempre, ang hindi pa kabilang dito, yung mga certificate of canvass, galing dun sa kakatapos lamang na eleksyon, dyan sa may Lanao, sapagkat kanina lamang idinaos ito, so hindi pa na-transmit, lalo na yung hard copy ay hindi pa nakakarating dito sa Kamara, sapagkat yan ay dumadaan pa sa mga kaukulang proseso. At may mga kinukonsidera dito, Bombo Elmar, kung hindi na lubos na makakaapekto dun sa kabuuan ng bilang ng boto, halimbawa, ang agwat ng presidente na nangunguna sa bilangan kumpara dun sa pumapangalawa ay mahigit 1 milyon habang yung paparating ay nasa 300,000. So, hindi na makakaapekto yan, Bombo Elmar. So, yan yung mga ilan lamang sa konsiderasyon. At sinasabi pa, yung dun sa area ng China, may mga ilang lugar na hindi pa nakakapag-conduct ng kaukulan na proseso para makuha natin yung resulta ng botohan ng ating mga kababayan sa overseas absentee voting. Kaya yan yung ilang konsiderasyon. Pero may solusyon naman na dyan. Ang poll body, dahil ito ay alinsunod din naman sa batas, kung hindi na bago pa ng resulta ng eleksyon, kahit hindi pa nakakarating yung kung ilan man ang bilang ng boto na nandun, ay tuloy pa rin ang proklamasyon na gagawin. Bombo Elmar? Bombo Dennis, I'm just curious kung pinangalanan na ng Senado ng Kamara ang kanilang mga miyembro, committee nila, doon magsasagawa ng canvassing. Ay there's 7, tapos meron ding 4 na mga alternates sa Bombo Dennis. How's that? Ganoon na nga, Bombo Elmar. At kabilang dyan sa mga nakita natin kanina na sila ay physically present dito, Bombo Elmar, ay si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, nandyan din si Senator Amy Marcos, si Senator Pia Cayetano ay kabilang din doon sa magiging parte ng Senate contingent. Habang sa Kamara, nandun naman si Majority Leader Romualdez at ganun din yung iba pang mga personalities dyan sa lower house na magiging parte rin ng naturang house contingent na siyang mga ngasiwa dito sa pagbibilang na ito. Tama ka dyan sa sinasabi mo na mga may alternate o mga additional members na magiging bahagi din ng komite. Sapagkat hindi kakayanin na tuloy-tuloy na parehong tao yung nakapwesto dyan at sila yung magkakandak ng canvassing process. So, kinakailangan may mga auxiliary members. Ibig sabihin, sila yung papalit sa mga oras na kung magpapatuloy, mangyayari talaga yung 24 hours na bilangan, Bombo Elmar. So, kinakailangan naka-supervise pa rin ang mga opisyal at miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso para matiyak na transparent at nasusunod yung mga kinakailangan proseso para dito sa canvassing process. Natanong ko rin yan kasi pagdating siguro mamaya hanggang hating gabi, madaling araw, baka natira na lamang dyan, Bombo Dennis, yung mga miyembro ng mga Board of Canvassers. Yung mga dumadalo hanggang mamayang hapon, tiyak yan, mababawasan na yan ang gusto, Bombo Dennis. Ganun na nga. Pero ito naman ay uobserbahan pa rin online. At yan ay ipapalabas din ng Bombo Radio Philippines sa tuloy-tuloy nating pag-antabay sa mga kaganapan dito, Bombo Elmar. And of course, may pagtitiyak naman ang Senado at Kamara na hindi malalagay sa alanganin
yung kalidad ng kanilang ginagawang proseso ng canvassing, kahit na nga ba ito'y aabuti ng 24 oras kung sakasakali man. Pero narinig natin dito kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, baka hindi naman daw abuti ng 24 oras. Magkakaroon din naman sila ng mga pagpapahinga, Bombo Elmar, lalo't by bulk naman yung dating ng mga COC. So ganun din ang magiging handling nila, Bombo Elmar. So hindi naman aabutin ng tuloy-tuloy kagaya ng mga initial na impormasyon. Sige, abangan natin ang makasaysayang canvassing dyan naman sa joint session ng Kongreso. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, patuloy pa tayo sa ating mga pagbabalita. Nakatagdang simulan na rin ng Commission Elections sa COMELEC yung tinatawag na voters registration 6 na buwan bago ang barangay at sangguniang kabataan elections. Diyan po naman sa darating na Disyembre. Ayon kay Commissioner George Garcia, posibleng ipagpatuloy ng komisyon ang naturang voters registration sa susunod na buwan o sa darating naman na buwan ng Hulyo. Malugod naman anyang inanyayahan ang lahat ng mga hindi pa rehistradong botante na nasa hustong edad na antabayanan pa rin ang pagpapatuloy ng voters registration sa nasabing mga panahon. Samantala, sinabi naman ng COMELEC na ang nasabing voters registration ay bilang paghanda na rin sa barangay at sangguniang kabataang halalan na gaganapin naman sa buwan ng Disyembre. Posibleng may proklama na ng Commission on Elections si COMELEC sa darating na Huwebes sa Mayo 26 ang mga nanalong party list groups sa nakalipas na halalan. Kasunod ito ng pagtatapos ng isinagawang special elections ng komisyon sa Tubaran, Lanao del Sur. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, nakatakdang muling magtipon ng komisyon bilang National Board of Canvassers bukas. Dakong alas 3 ng hapon sa Philippine International Convention Center sa Pasay City hinggil dito. Paliwanag niya sakaling magkaroon man daw ng aberya sa pagtatransmit ng data mula sa lugar kung saan ginanap ang special elections ay mismong sa PICC na raw sila magsasagawa ng manual uploading ng mga boto at gayon din ang pagpuproseso ng Certificate of Canvass. Magugunita na noong nakaraang linggo dapat isasagawa ng COMELEC ang proklamasyon ng mga nanalong party list group. Isang araw matapos ang proklamasyon naman ng mga inihalal na senador. Ngunit nang dahil sa inineklarang failure of election sa Tubaran, Lanao del Sur dahil sa mga insidente ng karahasan, banta at intimidation noong mismong araw ng eleksyon noong Mayo 9 ay kinailangan muna itong ipagpaliban ng komisyon hanggang sa matapos ang special election sa nasabing apektadong lugar. Babalikan pa natin ang usapin na yan dyan po naman sa ginaganap na special elections. Pero bago tayo magpatuloy, samantala muna sa mga paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang sitwasyon sa special election sa Tubaran, Lanao del Sur ngayong araw, may naitalakayang mga untoward incident. Ating alamin sa report ni Bombo Annalise Soberano. Maayos na nagsimula ngayong umaga ang special election sa 12 barangay sa Tubaran, Lanao del Sur. Ito'y sa gitna ng mabigat na seguridad na ipinatupad ng PNP at AFP sa naturang bayan. Hanggang sa ngayon, walang naitalang mga untoward incidents. Pakinggan natin ang panayam ng Bombo Radio kay PNP Pro Var Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona. Sa 8 o'clock kanina, last na situation update, normal na kapag start voting yung tatlo ng past 6 a.m. Wala naman so far, walang disturbance, smooth flow, all are in place. Security forces are in place. Binugbog na natin ng security forces. Yung PNP alone, mahigit 700. Tapos meron pa tayong mahigit 500 na AFP personnel.
na nandoon sa ground. Actually, yun din yung hinabiling ko bago sila umalis kahapon, yung mga CBs, yung magsiserve as Special Election Board of Inspectors, mga police din natin galing sa region sa regional headquarters. So, kabilin-bilihan na natin na once again, nung as their experience nung May 9, na-challenge po yung natin. Na-challenge po yung neutrality and credibility ng PNP because of some video circulating doon sa pangyayari sa Cotabato City election. Pero nasagot naman natin yan at sa kasalukuyan yung 4 na involved na PNP ay kasama din sa iniimbestigahan to ensure kung mayroon silang lapses at kung wala. Now, kaya naging natin yan, batayan natin yan para mabigyan ng diin yung mga PNP na likewise will be serving as CBs doon sa Tubaran to be very careful and to be professional and to ensure that they will exert effort to be neutral in fact and in appearance. Yan si PNP Pro-Bar Regional Police Director, Brigadier General Arthur Cabalona. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ipinagmalaki ngayon ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na lalo para lumakas ngayon ang ekonomiya ng Pilipinas kumpara sa dati. Ginawa ni Diokno ang pahayag sa kabila ng dinaanang matinding krisis ng mundo dahil pa rin sa COVID pandemic. Paliwanag ni Governor Diokno ang magandang ekonomiya bago ang pandemya at malaking reserbang dolyar ay nakatulong ng malaki upang maibsan ang epekto ng krisis sa financial market. Liban ito sa ngayon, ang pagkakautang daw ng Pilipinas sa labas ng bansa ay nasa 30% lamang habang ang 70% naman ay sa panlob ng pagkakautang o domestic. Gayunman naniniwala ang Bangko Sentral na ang tuloy-tuloy daw na pag-recover ng Pilipinas ay kailangan din ng implementasyon ng corporate recovery and tax incentives for enterprises. Ito yung Create Law at ang amyenda naman sa Foreign Investment Act, Public Services Act at Retail Trade Liberalization Act ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa iba pang balita, na nanatiling nasa minimal classification ng Pilipinas at karamihan sa mga riyon ang kaso ng panganib laban sa COVID-19 sa kabila ng naiulat na local transmission ng Omicron subvariant BA.2.12.1. Sinabi ni Health Undersecretary Dr. Abdullah Dumama Jr. na natili ang Pilipinas at karamihan ng ating riyon sa minimal risk case classification kung saan 6 na riyon ang medyo sa low risk classification. Ang 6 na riyon, ito ay kinabibilangan ng Region 3, 5, 8, 12, Caraga at Barm. Sinabi ni Dumama na ang mga rate ng pang-araw-araw na pag-atake at kapasidad ng sistema ng kalusugan ay nananatiling mababa ang panganib sa lahat ng mga lugar sa buong bansa. Noong nakarang linggo, iniulat ng Kagawaran ng Kalusugan na natukoy nito ang local transmission ng Omicron subvariant BA.2.12.1. Sinundan ito ng pag-detect ng isa pang Omicron subvariant na BA.4 sa isang Filipino na lumipad mula sa Middle East noong nakaraang buwan. Ayon pa sa Department of Health, nakikita ng European Center for Disease Prevention and Control ang Omicron BA.4 bilang isang variant of concern. Nakapagtala ang Pilipinas ng mahigit 1,000 na bagong kaso ng COVID-19 sa panahon mula May 16 hanggang May 22, mas mataas ng 9.9% mula noong nakaraang linggo. Ayon pa sa Kagawaran, nasa 173 ang daily average ng mga kaso. Oras sa buong Pilipinas, 22 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantalang madako muna tayo sa lalawigan ng Cebu sa ating police report. Meron pong isang tutor doon, ito pong nagtuturo na kung saan nga ay maharap daw sa kasong rape. Dilan daw sa pangmomolestya at may nakuhang impormasyon dito ang Star FM Cebu. Nahaharap ngayon sa kasong statutory rape ang isang 41 anyos na tutor matapos umanong molestahin ang 10 anyos na bata. Sa isang press conference, inihayag ni Police Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer ng Cebu City Police Office or CCPO, na isasampa ngayong araw ang reklamo laban sa suspect. Bukod sa criminal case, sinabi ni Makatangay na iniimbestigahan na rin nila kung ano pa ang posibleng isampang kaso laban sa tutor. We will look into that, no, if he is really an enrolled or an active
teacher of a particular school or he is just a licensed teacher. Those are two different things. So once we found out his affiliation, we will also include other cases, specifically admin cases, apart from the criminal cases that we'll be filing against. Bahagi ng pahayag ni Police Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer ng CCPO. Una nang naaresto ng pulisya noong Sabado ang suspect matapos itong akusahan ng mga magulang ng biktima na minomolestya ang kanilang anak. Matagal na umanong tutor ang suspect sa biktima at kapitbahay lang din ng mga ito. Napag-alaman pa sa investigasyon na minomolestya ang bata noon pang 8 taong gulang ito. Magkasama lang umano ang dalawa sa isang kwarto para doon isagawa ang pagtuturo hanggang sa naghihinala na ang magulang ng bata na may masamang ginawa ang suspect dahil sa hindi pangkaraniwang pag-uugali ng anak nito. Dahil dito napatunayan nila ang pangmomolestya sa kanilang minor de edad na anak sa pamamagitan ng CCTV na ininstall sa kwarto. Umaasa naman ang pulisya na makaka-recover din ang bata sa nararanasan nitong trauma dahil sa pangmomolestya. She is experiencing trauma, of course, and hopefully with the help of the parents, with the support of the other, probably a therapist or an expert on that, she will be able to move on from her very morbid experience from this tutor. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inihayag ng Russia na mga domestic exporting company ay kailangang magbenta ng 50% ng kailang kita sa foreign currency. Ginawa ito ng bansa matapos naging matatag ang rubles, matapos parusahan ng Western Russia sa pagsisimula ng opensiba ng militar ng Moscow sa Ukraine noong February. Ipinakilala ng mga financial authorities ang malupit na capital controls. Inatasan nila mga exporting companies na ibenta ang 80% ng kailang mga kita sa pag-export upang makabili ng mga rubles, bukod sa iba pang mga hakbang. Simula noon, ang ruble ay nagsagawa ng isang kamangha-manghang rebound at lumakas sa paligid ng 30% laban sa dolyar. Noong Lunes, ang Finance Ministry na binanggit ng isang komisyon ng gobyerno ay nagsabi na ang mga kumpanyang nag-i-export ay kakailanganing magbenta ng 50% ng kailang kita sa foreign currency. Paulit-ulit na sinabi ni Russian President Vladimir Putin na nagtagumpay ang ekonomiya ng Russia sa sunod-sunod na mga Western sanctions. Samantala naman, hindi naniniwala ang World Health Organization na ang paglaganap ng monkeypox sa labas ng Africa ay nangangailangan ng mass vaccinations. Kailangan lang umano ang mga hakbang tulad ng good hygiene at safe sexual behavior. Makakatulong ito na makontrol ang pagkalat ng virus. Sinabi ni Richard P. Boddy na namumuno sa High Threat Pathogen Team sa World Health Organization Europe sa isang interview na ang maagarang supply ng bakuna at antiviral ay medyo limitado. Ginawa niya ang komento matapos sinabi ng US Centers for Disease Control and Prevention na nasa proseso ito ng pagpapalabas ng ilang doses ng bakuna sa Genius para gamitin sa mga kaso ng monkeypox. Ang mga otoridad sa kalusugan ng publiko sa Europe at North America ay nag-iimbestiga sa higit 100 na pinaghihinalaan at nakumpirma ng mga kaso ng impeksyon sa virus sa Africa. Ang pangunahing mga hakbang upang makontrol ang outbreak ay ang pagsubaybay sa pakikipag-ugnay at paghihiwalay, anya na binanggit na hindi ito isang virus na napakadaling kumalat at hindi rin ito nagdulot ng malubhang sakit. Bombo Sports News. Samantala sa katatapos lamang na Southeast Asian Games, ang ilang miyembro naman ng kickboxing women ng Pilipinas. Maki-update tayo, may nakong impormasyon ng Star FM Dagupan. Puspusan na naman ang training ni 31st SEA Games Kickboxing Women silver medalist Gretel Di Paz dahil sa isa pang nalalapit na laban sa bansang Australia kung saan sasabak ito sa kanyang tunay na kinahiligang sports ang boxing. Sa naging panayam ng Story FM, dagupan kay Di Paz, sinabi nito na balik inside na naman siya para pagandaan ang kanyang boxing fight sa Australia na nakatakdang maganap sa buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Tuloy-tuloy na po din ang training po kasi ngayon po ako, may schedule din kasi po ako ngayon sa boxing naman po, June 15.
sa Australia, kaya balik ako sa training. Dagdag pa nito na doble kayod ang ginagawang ensayo dahil may hinahabol na tamang timbang sa nasabing kompetisyon kung saan ayon pa rin sa kanya na hindi madali ang pinagdadaan ng dagdag bawas na timbang sa tuwing sasabak sa laban. Isa si Gretel Dipa sa mga miyembro ng Philippine Kickboxing Team na nagrepresenta sa bansa sa katatapos lamang na 31st Southeast Asian Games na ginanap sa Hanoi, Vietnam. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa NBA tayo, naitabla ngayon ang Boston Celtics ang serye sa tig-2 panalo matapos makaganti kanina sa Miami Heat sa Game 4 ng Eastern Conference Finals. Sa first half pa lamang agad na umabansi ang Boston habang tinangkapang makahabol ito ng Miami sa third quarter at sa fourth quarter. Gayunman kinapost ang Miami na mahabol pa ito. Bumawi naman sa kanyang laro ang all-star ng Boston na si Jason Tatum na may 31 points. Sinamantala ng Boston at minalas po sa kanilang mga tira kanina ang 5 starters ng Heat. Nila naman na rin sa inilatag nilang matinding depensa. Si Victor Oladipo ang nanguna sa puntos mula sa bench ng Miami Heat na may kabuuang 23 points. May pagkakataon pa rin muling makabawi ang Miami sa Game 5 na gagawin naman sa araw ng Huwebes. Bombo Entertainment News. American crime drama na pinagbibidahan ng Spider-Man star na si Andrew Garfield. Pinoy ang direktor. May pag-ulat ng Star FM Baguio. Ilalabas na sa May 26 ang episode 6 ng American True Crime Drama Series na Under the Banner of Heaven na pinagbibidahan ng Spider-Man star na si Andrew Garfield. At ang inaabangang episode nga ay sa direksyon ng Pinay na si Isabel Sandoval. Sa social media post ng award-winning director ay surreal umano ang experience na maging isa sa mga direktor ng limited series ng sikat na Marvel actor. Samantala, sa una ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Sandoval, proud ito sa kanyang mga achievements bilang isang trans woman sa Hollywood at nagbahagi rin ito ng mensahe para sa mga aspiring filmmakers. I guess I was very fortunate in that I was in the right time and the right place. Do not be afraid to take risks creatively. Dream and dream big. Work hard to achieve those dreams because if you put yourself out there, the universe conspires to create opportunities for you. Bahagi ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Isabel Sandoval. Hango sa non-fiction book ni John Krakauer, ang Under the Banner of Heaven ay mapapanood sa Hulu. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noon Time Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang nagatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining last 12. Balik tali sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sugpunan tatong nasa puan lang lapsag. Kay check naton balikan tang linya ni Bombo Sina Marisuelan may kantanan sa sining pagkasapusang lapsag sa may Barangay Rizal sa distrito Iyasang Lapas. Ang unagin nga nakasapo sining lapsag ang tag-iya sa isa ka balay malapit gid lamang sa kanal. Ti una-una sang nakakita sini Banwa nga biyanay kon basura lang agin haboy. Iya sini agin lantaw sa kakibot sang tigulang. Dito na kag nagbungat sa iya ang isa ka lapsag. Si Bombo Sina nagabalik karon sa aton sini nga pagpalayag. Bombo Sina, please come back. Yes, kung musunto, as mentioned, imo ining unag nga nakakita kagaina nga tag-iya sa balay sa Rizal Lapas, no? Ingod sini Dapi, mga kanal na da, tapos magwa ka na da sa main road, no? Muna da ang creek, no? Sa may gwa nga malabayan, muna da ako magpakadto, ikaw ya sa gym, no? Sa Rizal Lapas. So, ang kanal nga nino, halimi siya sa may punta pa to sa may babaw,
padulong dira nagagwa na da sa may creek no dira sa may higadya sa nga main road. So sa pagpahayag diri ni Hayahay Ostique amo ni siya ang owner sang balay kung sa diin na sapwan no ingod lang gid ni makita man dira sa video naton may mga kawayan lang ni siya ang ilan ni nga do ano kumbaga no kay may ingod dahil man ang mga balay so kumbaga do hati nila dati do kawayan ni siya nga dugit dira na da siya no ang bata na sapwan kay kanal na da sa kilid. So sa liwat no sa aton sa mga kabombo ang bata makita sa Facebook Live naton nakaputos siya sa plastic nga blue. May mga pilasan ni siya sa likod nagapalang ito na ni ang nga likod nakahapa ni siya kitaon pa nagalutaw man ay ngin ang iya siniya nga pusod mahigko na ni gani ang kanal nagaitom-itom na ni ang ginhaboyan no sang sininga baby iya. So kagain naman bomot champ na mention naton nga ang gina-identify subong sang katapos ang lapad sa PNP amo ang isa sa mga border no sang ining boarding house sang aton interviewing nga si Hayahay Ostique. Ang panigani nga do may ginatago-tago pa sunod diri sa aton PNP kagaina sa aton nabatian initial information ang may naibaluan nga information man ini si Ma'am Hayahay but medyo ginatago-tago pa kuno sa muni nga ginadalaman sila no kalakip sa bahin sang La Paz Police Station kag ang baby nakuha naman dito gindala naman sa aton sinikatapos ang PNP. So amo to nga nagwa lang ni si Hayahay Ostique kay magakuha siya sang inugatong niya sa likod ng balay nila kagamo niya nga nasapuan. So pagkatapos dito wala pa man siya panimaho bombo champ so hindi man nga ang baho ang dabi sa ila no so wala man sila baho nga na experience pala amo nga nakagwa sila so amo lang gini nga normal days lang tani nga pangita lang sang inugatong niya si Ma'am Hayahay. So ato pamalangan ang pagpahayag ni Hayahay Ostique. Makuha ko sang kahoy nga igatong ko sa kwan sa ido ko bala sa pagkaon. Tikita po sa kanal, may garbage nga dako-dako. Siling ko, yakumod, sinido naghaboy ka dako-dako nga garbage. Tapos ikuan ko, hindi madala, pa ibabaw, gintukyam ko lang, amo to dayon nakita ko. Anong reaction mo ba? Hindi mo ma'am, anong iya posisyon? Amo na gid mo. Magano siya ma'am? Amo, kita mo to? Oo, amo gid na iway matandog ang iya posisyon May mga nabahuan ka mo ma'am? Way gid. Oo, may mga kilala ka mo di ka busong sa barangay ma'am? Way man, ti ano pagkakilala kay diri man ng kuya? Ano nang balay nyo gidadaya ma'am? Okay. Pero may ibang padagaysta sa balay nyo? Ikaw lang gid sinupit mo ma'am? Bata ko, dason may borders. Ako duha ka bayi, kag 3 kalaki. Ang kanal ma'am, di na siya galusot-lusot ma'am? Ang kanal dito gidanahalin sa may babaw. Tapos malikot. Diretso dira. Dira ako. Okay. So may mga dito pa sa babaw, din nga area to sa babaw. Sa 808 nga kwan. Nga sa ba? At diri ma'am sa may Rizal Lapas, amo laman ni ang time day nga may amo ni mga naman sa puwan ka mo. Tawag itong kapulis. Dali. Si Ma'am Hayahay Ostique bombo champ. Ang ining una gino nga nakakita sa baby. So gindala na gali sa St. Clement ining bangkay sa bata ginamisahan dito no bless man bago ining igalubong bombo champ no ining baby nga nasa puwan niya sa Rizal or sa kanal ni sa may Rizal Lapas bombo champ. All right. Ini si Bombo si Marisa para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas kag consistent. Overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Boom! Salamat kid na Bombo si Mariswelan kabay pang hindi ini paggaluatan, hindi ini pagpabayan, hindi ini pag-i-charge sa experience ang lapas sa police station. Ang mga kasubong sini. Sa nambal ko na gani, no? Ang kutob sa may ihibalo, kutob sang may iniya tuhoy sa sining paghaboy sa kanal sang lapsang gani nagakarapat nga magaparabat kid sa aton sining layo. Ipanglupot tanan sa karsel kag pasakaan sang kaso para nga kung may sampol na kita, may tudlo kita bla ngati gusto nyo matabo sa mo sini sinyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang iban sini gani ginahawa na sini tanan na lang ang mga rituales
tanan na lang siniya nga mga pati religious sad ginakadatuig ginahulat kaya muna ang panaad pagpasalamat at the same time nagapangayo sa nga grasya nagikan sa aton sini Mahal Makako nga i-bless sila nga makaangkon sang bata no nga magbunga ang ila siniyang paghigugmanay pagpalanganay bilang mag-asawa pero ang iba niya ti ginausikan lang sa aton sini nga mga kabumbo ti sa Iloy kung hindi ka man matumod sa subong nga mga tinion kabay pa nga hindi ka pagpatulugon sa imo sini nga konsensya no bisan nga nagapiyong-piyong kanabla makita mo sa gyapon no ang laragway sang imo sining anak nga imo mismo gin patay kag imo sinigin tapok lamang iya sa tawag sige ni imo gin tapok sa kanal kung ano kaitom sang kanal amo man kaitom sang imo sining nga kalag kung ano kabaho sang kanal amo man kabaho sang imo sining nga kalag ikaw yang way nagakadapat ka magdugay padri sa ibabaw sa kalibutan sa aton sini nga mga kabumbo ti mambal tala na kay ti simpre nga lain naton sini nga buot munang hutik man bala sakon di kay magpadala-dala sa imo sini nga emosyon hindi kay mo padala-dala sa emosyon nga way gani isang way gani isang tawag sing gani isang buot way pan isang insakto sini nga paminsaron lapsag inosente niya sa aton sini nga mga kabumbo ti nasarangan niya sang iban sini nga tawo hindi man iban kung ti kaugalingon niya man sini nga Iloy nga ipaboy lamang sa kanal kung way man makaibalo ang Iloy kag may tawo sa likod sini nga naghaboy sa kanal para nga ti hinago nga may amo sini iyang kabahin ang iya sini nga kabuhi isang isak babaye or sa mga nagapatigayon man dara sang abortion sa aton sini nga mga kabumbo kabay pasog bahon kamo sa impyerno mga lilintokins kamo 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12 diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagapon sini nga adlaw nagasungka sa Criminal Investigation and Detection na group si Mr. Rafi Soryoso. Si Soryoso, isa sa mga ginpasakan sang kaso may kantanan sa Claire Jergos murder case. Isa ini siya sa mga ginpasakan sang kaso, ang isa sa mga ginpasakan kaso amo si Rodelin Sumbong ang kabulig sang biktima nga si Claire Jergos kag isa pagid ka persona sa aton sini mga kabumbo nga ti at large sa sini nga mga tinion. Ano bala ang paglantaw sina diri sang IPPO kaysa malawig sini nga tion gintutukan gini sang IPO sa matter fact di lang kay IPPO nagtutok sini kundi halos iya no ang bugos nga pungsod Pilipinas man sa sining kontrobersyal kag makabig naton kun kaysa makahalawat-hawat man bala nga nangin seryes ang pagplastar kag pagtipon sang mga ebidensya sang aton siniya nga Iloilo Police Provincial Office pinaagi karon sa pagtukod sang special operations group or investigation na group. Sa linya nato ng spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro Jr. Sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini. Live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Makita ka man live sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo sa YouTube channel. Kag syempre, live kita sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, maayong hapon, Master Sergeant, Senior Master Sergeant Lindiro, sir. Bombo Cham, maayong hapon gid, no? Kag sa tanan mga pumuluyo dari sa probinsya kag syudad sa Iloilo nga nagapamati sa imong programa. Alright, Senior Master Sergeant Talindiro, sir, ano karon ang pagkabig ninyo sa sining pag-surrender sang isa sa mga ginkasuhan may kantanan sa Claire Jergos sa murder case ginatumod naton ining si Mr. Rafi Soryoso? Umbucham, maayo ini nga development no sa kaso nga ginapiyatan sa Iloilo Police Provincial Office aning pagpangita sa hustisya para sa kamatayon sa biktima nga si Claire Jergos. Alright. Ining si Rafi Soryoso, sandig man sa mga accounts nga natipon sang IPPO sa Special Investigation Team, ano gid pwede naton mabalik-balikan jutay, sir, kung ano gid man bala ang makabig naton nangin partisipasyon ni Rafi Soryoso sa sining pagpatay kay Claire Jergos? Sorry gid mo po chap no duwa ko na hindi ko na ma-memorize gawa ang incident no as regards to the report, pero ang
ang ako lang nabalaan diri is that ang ining si Rafi Soryoso isa sa tatlo nga nakitaan sa probable cause nga ini sila ang may kaangtanan sa pagpatay sa kay Claire. Aha. As far as I can remember, Sir Lindero, do sila ni ang mga gintumod nga nakuhaan sang video clip dito mismo sa balay sang biktima nga nagatuwangay sila sang ginaputos ang puti nga habol kagin sulod sa salakyan ni Claire. Do mo sining madumduman naton na sir? Sila ang nakita no sa mga resource person naton within the area on that morning sang October 25. Aha. All right. So ining pagtumod karon kag pag-surrender man ni Rafi Soryoso, posible bala makapamangkot pagid kita sa iya? Ano ang plano karon sang IPPO? Ano ang plano sa special investigation na team? I-subject pa bala siya sa interrogation, questioning, sa kung ano pagid bala base kung may iban pagid iya nga tawo nga imbulbado diri, Senior Master Sergeant Indiro, sir? Actually, Bumbutsyam ang ginapangamuyo na lang diri sa aton ng mga investigador no nga nag-uya sa singa kaso amo nga matagaan sang kusog no ining mga nagsurrender di lamang si Rafi Soryoso kundi amo man si Rodelin Sumbong nga mag-aatag sa ato sa mga vital information no agod nga madugangan pagid ang mga ebidensya patok sa ibang paging persona nga ginatumod sang pila nato ka resource person nga posible involved sa pagpatay kay Claire. Okay. Sir, magambal ikaw probable cause na kitaan ining tatlo ka mga persona. Paano na sandig sa mga saging pagwa nga latest development sa provincial prosecutor, paano nila na-determine ini, Senior Master Sergeant Indiro, sir? Actually, as regards to that, sa pag-appreciate sa mga affidavits, pag-appreciate sa mga ebidensya, aron na sa kamot no kag sa level sa prosecutor. So, hindi ko na yan matungkad kung paano nila na determine kung bala nga tatlo lang sa pulo ka posible involved no sa aton nga nakita nga ebidensya o nagatang ebidensya ang may-ari nga probable cause sa sining nga krimen. Okay. Ang isa gani, sir, nalipat ko sa pangalan, basi ma-refresh mo ko sa info. Isa sa mga involved. Isa si Gardo Ibrahim. Gardo Ibrahim. Aha. All right. Okay. So, si Gardo Ibrahim, amo ni ang at large pa sa Sinimatinyon. Yes, and we're hoping the moment nga may baluan niya nga may ara siya nga warrant of arrest, siya man ang magasungka agud nga maga-start naman ang ila oportunidad sa nga ma-present ang ilang mga ebidensya to prove kung bala sila innocent gid man sa siningang krimen. For the record, Senior Master Sergeant Indiro, sir, ang aton nga gintukod nga special investigation team pagpagwa ni sang mga latest development syempre sang pagka-dismiss tuya sa mga kaso batok sa mga Lopezes and then sa sining pagpasaka naman sa panibag-o nga kaso nga kung sa di nakitaan sang probable cause ang aton sini nga SIT bala still functioning pa nga magatutok further sa investigasyon sa Claire Gergos sa case or kung baga pa paiway sila anay kag subong mabalik naman anong plastada sini Senior Master Sergeant Lindiro, sir? Bumbutsyam, actually ang mission kag ang function sa Special Investigation Team Claire Gergos nag-end the moment nga file ang kaso sa itong January 6 no, or January 5. So, sa subong, ini nga kaso will be handled na sa aton nga Provincial Investigation and Detective Management Unit in cooperation with the Pavia Municipal Police Station nga amo ang primary nga unit sa pag-file o sa pagtutok sa sini nga kaso. Kay te ang nagpasaka sang kaso ang Pavia PNP mo, no? Yes, with the assistance of the Special Investigation Team. With the assistance of the Special Investigation Team. Okay. Sir Lindero, kabay pa nga ti hataga na gidman sang hustisya. Malawig naman nga tion nga ginasinggitan ini sa pamilya sa biktima sa sining nga mga development kabay pa nga mahatagan sang hustisya ining kamatayon ni Claire Gergos. Yes, Bumbutsyam, no, amo ginangaton nga ginapangamuyo asa subong nga ining pag-surrender ni Rodelin, pag-surrender ni Rafi Soryoso kag eventually kabay pa nga mag-surrender man si Gardo Ibrahim nga ang ilang mga testimonies, ang ilang mga
ipaghahambal sa korte would really improve our steps towards sa justice nga ginapangita naton para sa kay Claire Jergos. Lastly, sir, ang sa diin subong ang custody, ang sino naga-custody sa kay Rodelin Sumbong kag sa kay Rafi Soryoso? There's the last natin information kahapon, si Rodelin Sumbong ara sa New Lucena Municipal Police Station. Dito siya nag-surrender ka dito man siya custody for the time being. Kag si Rafi Soryoso naman reach out siya sa aton nga criminal investigation and detective management unit no sa provincial level kag as of the last ko nga info dito pa sa ila. Okay. With this information kag sa tiyempo, as always, Senior Master Sergeant Lindiro, sir, salamat gid. Welcome back gali kay nag-leave ikaw last time dito kay do lain-lain gid mo sini nga matiyag, pero welcome back Senior Master Sergeant Lindiro, sir. Bobochang, thank you so much man. Kaga thank you man sa mga pasensya nyo for kung di ko ma-accept inyong mga calls kay kung actually 2 weeks ako nga nagbatsyagid no kaga sa subong ako nakabalik-balik kaga mo na maka-interview ako kay kang naligad na pa ako sa Abi. So thank you so much gid kaga good luck sa inyo. All right, there you have it, si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro Jr., ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Basta wala niya may ginabatsyag si Sir Lindiro. Anytime ya matawgan mo sa bat gini, galing sa nagligan to, nag-ayog sa sakon niya bumudsam, galaing gimatsyag ko, way pa kumauli Nya ko pwede sa sunod lang ko mapa-interview sa inyo. Iwaigid sang problema. Pero tiyan mo itong ambal ni Senior Master Sergeant Lindiro sa aton sining mga kabombo nga tinagalaom sila nga sa sining pag-surrender karon ni Rafi Soryoso. No? May posibilidad nga makahatag sa dugang mga impormasyon tuhoy sa sining pagpatay sa kay Claire Jergos sa mga kabombo. Pero isa pagid sa luyag nato niya tumuron kung ano bala ang nakita nga probable cause sa aton sining mga kabombo nga patsyon ni Rafi Soryoso nga may kunayvan si Gardo Ibrahim, si Rafi Soryoso kag si Rodelin Sumbong kag patsyon nila si Claire Jergos. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo ti dugangan naton ining pagpadalom pagid iya sa mga nakita man nga mga konsiderasyon at the same time paglantaw sandig man sa investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan. 50 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 12 driman sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining pagpanumbalik Banwa, istoryahan naton dumduman nyo pa si Polisa Corporal Igmedio Cristobal, atong pulis nga gin-assign sa regional sa sining RP Haubla, no? Sa aton sining mga kabombo di nadakpan sa sabaybas operation sang Domingo. Ang illegal nga droga nga nakuha sa iya ang nagaamoy-amoy sa 400,000 pila to 374 or 347,000. Pikaron gin paidalom pag ini siya sa drug test. Nagpositibo ini Banwa sa methamphetamine hydrochloride. Amuning isa sa mga kung sano pa muning substance nga ginagamit sa pagluto iya sang ginatawag sining shabu. Sa aton sini karon nga mga kabombo, tiyamakon mo na Banwa. Pulis nagaduso sa illegal nga droga. Pulis yara sa impluwensya sang illegal nga droga. May lang kay Mayo Manimaho ang taga-regional police drug enforcement unit RPDEO sang PRO6 sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Mark Daruca. May Manimaho kunti tuis gid ning si Igmedio Cristobal sa aton sini makabombo dakop gid siya. Why na sak plagyo, why man sak dagan, kay tindo hindi naman ikdagan sa kadakoon sang lawas niya. Sa aton sini makabombo, ano pa gid ang posible nga mga kaso nga pangatubangon sining nasambitan karon nga pulis na, puser pa, adik pa. Balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom.
sakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamaro kang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano balang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source.
Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang tatlo kasahi isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
kon kaisa. Bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa Bomboracho, Iloilo, Philippine Standard Time. 5 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa New FM Bomboracho, Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Hibalo naton kung ano ang posible pagid ng mga kaso pangatubangon ni Police Staff Sergeant kali. I stand corrected, Police Staff Sergeant. Gindimot ko pa si Sir Cristobal, Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr. Sa aton sining mga kabombo. Presently, miyembro siya sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit, RPHAW. Gin-aristar ini siya, dakpan siya sa bypass operation sang Mayo 22 sang aga sa may Ares Street, VML Subdivision, Barangay North Fundidor, Molo. Tigin paidalo ni siya sa drug test, nag-positive. Ano pa ginang posible mga kaso nga pangatubangon sini sa aton sini makabombo. Sa linya karon naton ang spokesperson sang Police Regional Office 6, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, si Bombo Cham ini, live ikaw sa Bombo Radio Iloilo. Makita ka man sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo, subong man sa YouTube channel kag mabatian ikaw sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, good afternoon, Lieutenant Colonel Solis, sir. Bombo Cham, mayong hapon sa imo kag mayong hapon sa imo tagpalamati kag sa tanan nga malabutan sa imo bantaw nga programa. Alright, Lieutenant Colonel Solis, sir, nagpanggigangot kami dire sa imo kay luyag naton mahibalwan kung ano pagid bala mga posibleng iduga nga kaso batok sa kay Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr. Granting iti as per information, ini siya ang nagpositibo sa methamphetamine hydrochloride, isa sa mga substance
nga kinahanglanon sa paghimo sang or pag-produce sang shabu or ginakabing illegal nga droga, Lieutenant Colonel Solis, sir? Bombo Cham, no, ang result sa drug test ni Police Staff Sergeant Igmedio L. Cristobal Jr., additional evidence na, no, sa pag-file sa criminal case against sa iya under sa Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. And of course, magamit man nina, no, as ebidensya sa administrative case nga igasampa sang PNP kontra sa iya. Okay. Ining paglapas sa Republic Act 9165, kag subong nagpositive pagid ini siya sa illegal substance. Tantamount bala ini sa dismissal ngati kiti miyembro siya sa Philippine National Police, Lieutenant Colonel Solis? Bombo Cham, no, considering nagbaligya ini siya sa illegal nga droga ay nadakpan siya to buy-bust operation. So, ma-fall ini siya conduct unbecoming of a police officer, which is consider naton as grave misconduct. So, under sa grave misconduct, Bombo Cham, no, ang minimum dira nga penalidad is 2 months to 6 months suspension. Ang sa tunga-tunga dira is 1 rank demotion. And ang pinaka-mabugat dira is or ang maximum penalty is dismissal. Okay. So, imbestigaran pa man ini, magipagin man ini sa proseso kung sa diin belong din or nagasanto ining mga offense nga na-commit ni Staff Sergeant Cristobal, Sir Solis? Correct, Bombo Cham, no? While nga nagalakat ang iyang kriminal nga kaso, sa administratibo niya nga kaso, nagalakat man nina kung sa diin na pagkatagaan man siya sa due process, pagkakandakan sa investigation, mag-gather kita sa mga ebidensya kontra sa iya, and of course, pasabto naton siya, may notice in hearing, and i-trial siya, no, sa administratibo niya nga kaso, and kung ano, mga ebidensya na makuha sa aton niya sa hearing officer o kung mga investigators naton, and of course, kung ano man ang mga ebidensya nga iya i-presentar, pag timbang-timbangon sa aton nga komitiba, and dira sila magakuha sa basihan sa paghatag sa resolusyon sa iyang kaso administratibo. Ano nga particular nga unit, sir, ang nagauyat karon sa kaso ni Staff Sergeant Cristobal? Considering na diri siya sa regional headquarters naton, specifically sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit, ang aton nga Regional Investigation and Detective Management Division ang mag-auyat sa kaso kontra sa iya. Okay. Granting ati magi pa man ini sa nagakigo sini iyang proseso, but ang ini nga mga sitwasyon karon, ano ang mangin plastada abi sa bahin ni Staff Sergeant Cristobal, diin ini siya mahunong samtang ginaproseso iya ang sining nga kaso, may arap bala sa jurisdiction sa gyapon ang RPHAW or ano ang plastada sini, sir? Pwede pa siya maka-duty or ginakakas na gid iya sa iya ang iya sining nga responsibilidad being a police personnel, Lieutenant Colonel Solis, sir? Bombo Cham, no, considering na bypass operation siya, and sa subong na-file naman ang kaso kriminal, no, against kay Police Staff Sergeant Cristobal, considering sa subong ara siya sa custodial facility ng Iloilo City Police Station 4, and pagkibalo nato ng iyang kaso is non-bailable. So for the meantime, ara siya dira, no, nakahunong, and of course habang nakahunong siya, ongoing ang paglakat sa kaso administratibo niya. And mag-submit kita, no, sa mga necessary documents and as part sa investigation para ma-strike out na natin siya, no, sa roster dira sa RPHAW naton, and of course para magalakat naman ang kaso kontra sa iya, and for the meantime, considering na preso siya, but still the same, maka-receive na siya sa mga notices nga intended para sa iya sa iyang kaso. Okay. Sa pangkabilugan, Lieutenant Colonel Solis, sir, ini magaserbi na karon at hag mensahe sa mga men and women in uniform nga wa isang may ginapasino kung may lapason ikaw nga layi,
ang imo sini nga mga kabaro nga mga matidlo iya kag mayo ang pagtungod sa ila responsibilidad kag sinumpaan, amo ginya magadakop sa imo, Lieutenant Colonel Solis, sir. Correct po mo, Cham, no? Kung matandaan naton, always ginahambal sa aton nga PNP leadership, halin sa aton nga Chief PNP, kakadto sa aton nga Regional Director, kag always man gani nga gina-interview kita, kag gina-relay naton ang instructions sa aton nga Regional Director, Police Brigadier General Dean Idong po sa aton nga mga kaupdanan, no? Yung mga kapulisan diri sa bilog nga Rion size. Kag ginahambal naton nga ang PNP wala nagatolerate sa any wrongdoing sa aton nga mga kapulisan, kung saan dapat hindi sila ma-involved sa kung ano nga illegal, like involvement sa illegal nga droga, illegal gambling, kag kung ano pa nga mga buluhaton nga hindi maayo, kaya wala ginatolerate. And ang pinaka-latest nga pag-aresto sa kay Staff Sergeant Cristobal, isa ini ka ebidensya nga nagapakita nga seryoso, no, ang PNP leadership sa aton internal cleansing program, kag wala naton ginatolerate ang any wrongdoing sa aton nga hanay, kay gusto naton na ma-cleanse ang PNP organization kung may ara pa, no, na nag-involved sa mga illegal activities. Okay. Sa pagproseso sa kaso ni Subsergeant Cristobal, may ara pa man siya ang kinamatarong siguro, sir, nga mag-file sa mga reconsideration, no, or pag hambal na to, pagprotesta batok sa mga kaso ginahaboy batok sa iya? Correct po po, Cham, no? Both sa criminal kag sa administrative, tagaan din na siya due process, no? And tanan kita may ara due process. So may ara dara notice and hearing. So pahibaloon siya kung anong mga charges, and maka-file siya sa mga counters niya. And tagaan mo sa chance nga magpresentar sa ebidensya para madipindihan niya ang iyang kaugalingon, and even magkuha sang abogado, no? Nga iya personal choice, ara gid na and intended na sa iya. All right. Ang isa ka pulis nga nagapangatubang sang kaso, ang hindi na iya sara nga makabaton sang mga allowances kag iban pa nga mga benefits. Naga-forfeit man bili ini the moment nga gin-bypass siya or gin-preso, gin-sulod sa lakapsel, Lieutenant Colonel Solis, sir? Yes, Bombo Cham, no? Siyempre, kita sa PNP, under man kita sa civil service, kag ang patakaran sa civil service is that no work, no pay. So, starting, sang gidakop siya, bot silingon na preso na siya, wala siya sang trabaho, so bot silingon, i-forfeit naman ang iyang asweldo. So, hindi na siya makareceive sang iyang asweldo, Bombo Cham. Pero may mga allowances pagid, forfeited man ina, sir? At the same, Bombo Cham, no? Hindi lang salary, pati ang mga allowances nga intended sa iya, kuha na ina. Okay. Sige. With this information, kag sa time, as always, Lieutenant Colonel Solis, sir, madamoy nga salamat. Mayong hapon dira sa inyo, kag God bless. Bombo Cham, maraming salamat sa tiempong ginhatag mo sa akon, kabay nga ang ini nga natabo, no? Magserbi na nga warning sa aton nga mga kaupdanan sa kapulisan, and of course, always ginahambal sa aton nga Regional Director. Maraming salamat, Bombo Cham, and mayong hapon sa imo, kag mayong hapon sa tanan-tanan yung malabutan sa imo bantog ng programa. There you have it, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Hambal sang kilala ko gani. Siling niya si RD Bombo Cham. Wala na iya nagapangakig. Tiko ng Regional Director gali wala nagapangakig, kag may mga subordinates ini siya nga naga-engage sa illegal nga mga buluhaton, ginapatutukan niya lang ini, kag kung madakpan nyo man lang sa akto, prisohon. Tiyan mo na yung natabo sa kay Cristobal, kay mga previous RD. Tumasabi nung nga pangakig tuyo ako mo. No? Hindi lang ko mag-mention na kung sino nga mga RD. Mga previous nga mga RD, gapangakig. Kag, ti kabalo ka naman sadto. Mansig, paindis-indis lang to sa babaw man eh. Sa mga top official man to sa Philippine National Police. Kung anti-illegal drugs ang aton sini nga pag-istoryahan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti subong
ang regional director ta kuno ni nagapangakig kag kun makabati ka lang kuno sang do pangakig ang pamatinan mo do hindi gyapon pangakig kuno mo. Oh, pero ti kabay ni isang internal cleansing nga ti amo na bla antis ka mang limpyo sa ugsaran sa iban dapat ang imo sining ugsaran limpyuhan mo na ti sandig man sa pagpahayag gani sa mga previous interviews with police Lieutenant Colonel Mark Daroca ang head sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Ining si Cristobal sa ton sini nga mga kabombo, sadto na assign ini sa Police Station 1. Sa ton sini nga mga kabombo. Na-assign presently sa RP How sang tuig 2017 bangod man sang mga administrative case nga gin-file batok sa iya for irregularity in the performance of duty. Kay may ginhimo-himo ni siya nga blatter report. Halin sa isa iya kawala man naga-exist nga police booking kagin padala sa higher headquarters. Timi abilidad. Na-assign man ini siya sa Task Force Bakhaw, isa ka interim force created agod nga magpakig-away sa illegal drug trade dito sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Ginpaidalom sa watch list ang pangalan ni Cristobal sang ginpiait ini siya. Ginpiait ini siya banwa ni Police Officer 2 Stephen Magno nga dakop man sa isa ka bypass operation sa isa ka resort sa barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo sadtong Abril tuig 2018. Madugay na nga yara sa watchlist sang RPDU si Cristobal. Ugaling kiti do mabudlay man sa kuno dakpon kay makapila ka bes nga ginpaidalom sa drug test ang mga personnel sa RPHAW, it turned out negative siya. Sa aton sini nga mga kabombo, ang ulihing random drug test negative si Cristobal. Pero as per information sa aton sini mga kabombo and was confirmed by Police Lieutenant Colonel Solis, nga this time nagpositive ini siya sa methamphetamine hydrochloride. Sa aton sini mga kabombo. Ever since kinagwa ang iya sini nga pangalan sa listahan sa watch list, ginpatutukan na ni Lieutenant Colonel Mark Daroca. Why sa naguntat si Nadria agud nga malabot kag madakpan ining si Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr. Sang ginbaybas ni siya nakuha sa iya nga balor sang illegal nga drugas nagalabot sa 374,000 pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyang aton sini mga pulis is supposed to be magapugong, magapauntat sang use kag proliferation sang illegal drugs. Apang sandig iya sa mga na-lay down nga facts and evidences sang RPDEU, it turn out nga si Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr. amo iya ang nagayus kag ang nagaproliferate sang illegal nga droga. Ti ano ang accountability sininiya sa bahin naman niya karon sang National Police Commission? Sa aton sini nga mga kabumbo, anong mahambal sang napulkom sinadre? Titi may mga pulis galing ati nagaduso sa illegal nga droga, magway labot sina, nagpositive pa sa illegal sini nga droga. Sa aton siniya nga mga kabumbo. Ti ako nagapati na ako subong. Kay President Rodrigo Duterte. Nga nagapangayo siya sa pasensya, bangod nga wala iya makumplito ang task.
not only task, but a promise sa pumuluyong Pilipinhon to end the proliferation of illegal drugs. Hindi lang iyakay sa mga sandig sa impormasyon nga nagasulod sa kay Presidente Rodrigo Duterte, hindi lang iyakay mga general ang imbulbado, sinadri. Kunti lakip na iya ang mga non-commission personnel. Miyembro sa Philippine National Police ang naga-engage sa kasubong sining illegal activities. Sa aton sining mga kabombo. Ti ano pang rason abi kulang ang kwarta? Kulang ang sweldo? Attorney Celis? Paano magkulang? Kay isang madumduman ko papit sa GCCT gin-release ng bonus ni Ninaw. Amo gani ito nga ginapulo palagtikan kung kilala ko pulis nga na-assign sa Gimarasay. Liko Sarge. Kasi lipat ka. Kasi nagpamati mo sa subong Sarge. Pila na daw, apat na kabulan sila kaan mo di. Pero, seriously speaking, sa aton sini makabumbo, pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi ta na lang bipagdalo ng pangalan nga Duterte, kiti hambal sang Aquino administration, ila ni effort, kumbaga ang pagpataas ng sweldo sa uniform personnel. Ang Aquino administration ang nagkilis, sila nagsunad. Pagbulos ng Duterte administration, ginsukad na lang nila kag ginbutang sa lamisa ang tinigang. Kaon da yun. Amo na lang sinyo, gimpasakaan naman ang inyo sining sweldo, dublado pa gani. Pinsa tano pag inyo sining agad-gad, nga magsasagad pa kamo sa pag-engage sa illegal drug activities. Hindi ba? Tapos sa pizza GCCT lang, baton makamun nyo sinimidyer bonus? Ti ano pa? Tingala ko gani ang kilala ko nga isa man ka police bala Bombo Umel. Sang una, way ginaga-inomber? Bowber? Ano ginasaya? Ang hard ginaya na inomya kay di sa kuno kasaw. Puro sang nagligad nga si Mana pag balis ako niya bumbutsam, amigo. Ma-shot kita. Liko kasaho man ko na sang ginainom mo, ang ram na, whiskey na, kasaho man ko na. Yan diya, ma-burr lang tanay, subong. Yan, hindi nakaubos ang mid-year bonus. Di makobra banwa. Pero ano pag hindi ang ginapangita, abi, sa iban sining mga pulis, nga ma-engage pa sila sa illegal drug activities kay easy money. Ti kung easy money, malangara ba no? Sweldo nyo dako. Tinga may mga kasubong pag isin nga mga helikotonaw. Sa aton sining mga kabombo. Isa ko pag insubong ginabulubantayan kay mag-oong chief sang IMEG. Sa pagkabalo ko, chief sang IMEG do si do general naman sa subong, no? Si Sir Nacion. Sa aton sining mga kabombo. Ang regional director subong nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo, halin man ni sa IMEG. Kagi man ni chief sa IMEG to. Sa aton sino makabumbo, kung sano pa bla hampang gininila yan Ninoy Dante, sa aton sino makabumbo, hampang gininila ang paglagas sang mga dunot nga kamatis sa kaing sang Philippine National Police. Sa aton sino makabumbo. Mga kasubong siniya nga pulis gani, why niya sang tsansa pa nga magpabilin sa serbisyo? Kadamo subong sang nagahandom kag halin sang bata pa amo na ning ila siniya nga ginalantaw nga mangin puturo nila sa ulihi. Nya mga pulis ko kay pang dakpon ko niya mga malain sini nga elemento, mga hindi lang malaing elemento kay basi pati tamawo ko ron lang. So, di man, ang mga kriminal, ang dakpon ko ni mga malaing nga tao kag ilopot ko ni sila tanan sa karsel. Ida mo pa sa nagandom nga mapulis?
subong nga nagakuha sang Bachelor of Science in Criminology. Kadamo. Ginatos linibo sa aton sin makbumbo. Iban sini na paslawan magpulis kiti way baker. Pero titani ko namutos nang ipasulod masikon mga matarong patuyasang sa mga nagpurulis kadamo baker. Pero tinagadipindi naman inagaling sa isa iyak tawo. Na? Sa aton sini nga mga kabumbo. Iti may mga batchmate man ako iyang Sus Maria kagusip po. Way gani guros ka malingking ang abilidad ko sila sa una sa tinunto lang. Ti pero sang nagsulod sa pulis. Oh. Tidom mga mayo man. Oh. Sa aton sin makabumbo dipindi giguros daw. Pero tikon sa kwarta man lang abi, kung compensation or financial aspect man lang. Mura gani ang balta. Hindi naman kita magpatikiti pulis nga dako sweldo pulis. Nga ma-engage ka pag hindi mo abiya sa pagbaligya sa illegal sining nga droga. Sa aton sining nga mga kabumbo. Ti tsakto ng hambal sang kilala ko. Bombo Cham, sa illegal wala sang forever. 28 minutos ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Yari karon sa aton sini nga linya si Attorney Joseph Joncelis sang National Police Commission Regional Office 6. RD, Attorney, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live at the same time sa YouTube channel. Kag syempre, mabatian ikaw live sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome sa Bombo Anay sa Udto, sir. Mayong Udto, Bombo Cham, kag sa tagpalamati, kag viewers ng Bombo Radio Iloilo, 837, mayong Udto sa tanan. Attorney, maluyag naton mahibaluan kon ano ang panindugan man niya sa bahin karon sa National Police Commission with this development nga may isa ka police sa nagahingalan kay Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr. Dakop sa sabay bus, nakuhaan sang 374,000 worth of illegal drugs, gin-subject ini siya sa tawag sini drug test, nag-positive. Sa bahin sa Napolcom, anong aton sinadriyang panindugan na Attorney Celis, sir? Kung ibase mo sa nagaguluwa sa news, sa pagdakop sa iya, aktual, nakabidiyo, amo na ganing advantage na sa mga police enforcement naton nga nakabidiyo, may media nga representative or nga nag-participate sa pag-effect sa mga operations sa police, especially mga bypass operations, mga warrantless arrest sa pagdakop sa mga kriminal naton. Dako nga bulig nga ini maka-establish target kag ma-plus target maayo sa korte ang kaso. For us, assuming all things nga regular ang tanan, ang ato niya posisyon, we will never tolerate nga ang police ma-involve sa droga. No? Or anyone for that matter, no, in society. Anong makuha mo sa droga? Ang effects ini dimensional sa society. Nag-apekto ini not only sa kabataan, no, sa future sa kabataan, kag mismo ang pamilya. Kaya ti kon mapektuhan ka sa droga, ang utok mo, ikaw belendo, buwang ka bla, hindi ka makontrol ka, mangawat ka, kaya ti baligya mong gamit, ibakal mo naman droga. Pero isyo, wala kaya direksyon sa pangabuhi mo kundi guba langgid menace ka na sa society. Problema ka na. Tini siya, police pa, clothed with the authority to enforce the law, and yet, siya mismo ang nag-violate sa law, druga pa. Time and again, nagdeklarar na yung presidente mismo sa pagpungko pa lang sa 2016, kauntaton ang druga. Si Cristobal, I don't know kung kapamati, kay-ari man na siya sa drug list, dugay na-test ini siya sa una, matimingan, gido katatlo, nag-negative ni siya, on and off ni siya sa iyang pag-engage according to reports, na umayo kay nadakop gid sa subong, no? With that, we do not tolerate, no, nga ang police na involved sa druga.
Kaya rin gani kami diri sa Napolcom naga-enforce no sa policies naton. Pulaw gani kita subong sa mga policies naton. Naga-modify, naga-adapt kung anong dapat nga ang enforcement sang aton policy sa PNP maging mas mangin epektibo kag mas mabatyagan kita down the grounds no as ang Napolcom nga ara nagagabay ka nagaguide man sa PNP prong ining mga salawayon pareho ni kay Cristobal no have no place no they have no place to stay in the PNP kahuluya ginaguba ya lang ang imahe sang PNP kada mo daya pila man lang ni sila bilog kapag guba-guba sa organisasyon sang PNP damo na declarations man ang mga chief PNPs nga nagliligad nga nagalalagi even sa bagong liderato given ina nga hindi kamo mag-involve sa droga especially in mga pulis tani nga law enforcer ka imo may ma-indulge ka sa droga i-involve mong lawas mo mabakal ka magamit ka mabligya ka pa ti wala ka huya klase pulis way ka prinsipyo no ti way ka rason nga magtinir ka sa serbisyo kay ikaw ining si Cristobal ni problema lang no gahatag problema kadamo sang problema sang nasyon ta kadamo sang concern sa syudad nga dapat mabuligan ta ang pag-maintain sang peace and order kag enforcement ang ang inobra ginago mahambal pa sa iya pag-arrest nga ginaharas sa kuno when in fact wala kay siya malang yang nagapalak-palak ma-create pa sa senaryo hindi tunto why pulos klase pulis why sa rason nga magtiner sa serbisyo. And by that Attorney Celeser ang Napolcom may mga lihok bala batok sa kay Staff Sergeant Cristobal? I think ara na sa proseso sa PNP we respect whatever move they make ara naman na sila siguro diraya. So kung imposible siguro nga wala sang action nga i-take ang PNP dira. So ginapabaya tanada sa PNP sa ilaman nga level sang cleansing the ranks. Kaya ara man sa drug list ang PNP. Ang nagdakop siya policeman. For us siguro gasalig ako nga aksyonan ini ni Ardidong Bo no we every now and then communicate kaya nag-istorya makikita sina pero wala pa kami istorya partida pero given nina nga ginaobra yung obra niya. You know, he's also bombarded with many tasks ahead of him sa iya pagka-RD sang PRO6. But I keep my line open siya kung anong concerns gina-relay ko just like tong concern sa mga seleksyon sa mga opisyal to. Yes. Naka-communicate mo kami sa party sa enforcement sang pagpili sa mga chief of police and other concerns nga tikinalan na we should work hand in hand sa mga concerns in relation sa Napolcom PNP nga mga functions. So ining mga salawayon nga police nga dugang lang ni sakit sa ulo nga imbis asset sila sa organisasyon mabulig sa pagpaayo sa aton community in terms of the enforcement sa peace sa pag-maintain sa peace and order and other matters nga muna gani mga CSOP kita community service oriented policing hindi lang niya reactive nga policing kundi proactive nga police work ini with social services nga obra nga gina-strengthen sa Napolcom ang delivery of basic social services through our PNP with the help sa community kag sang mayors naton sa respective sa mga kabanwahanan. Ini si Cristobal wala ka kontentuhan klase tao kay ginpasakaan gani ni sila sildo. Yes. And yet mo tinunto mangyapon. Wala ka kon sa holding area kada sang Campo Delgado. Presumption ina ko nara kada sa gate, may kaso ka, may problema ka o wala ka pulos klase pulis gidya o magpasaway ka pagida sa gate. Okay. Speaking sang wala ka kontentuhan na mensyonarong man gani gipasakaan ang sweldo sa imo paglantaw sa mga ginapang imbestigaran mo nga may hindi man gid siling yang direkta nga pariyo ang kaso ini mga pulis nga naga-engage pagin sa illegal activities such as illegal gambling
so on and so forth. Basta nga maka-income sila bala, magluwas sabi sila sila nga sweldo, attorney. Ano ay hanang imo sila nga paglantaw? Nga way sila na kontento, kaya pisar nga gindugangan ang sweldo, gindublado pa gani, pero nagasunod pa sa pinsan nila, ma-engage pagid ko sa illegal activities para magdamo pagid akong kwarta. Anong ang pasabi na lang? Man sa lifestyle sang pulis, circumstances sang pamilya, why takabalo, kay ti iban pressured man sa pamilya, may mga demand sa pamilya nga basi wala man mapaintindi ang mga membro sang pamilya. Kulang gid kay ti may ekspresyon kita sa katigulangan nga kung ano kuno kadako ang butones, amo man nakadako ang walis. Ti tanan kita diri kami diri sa gobyerno nagapangabuhi man sa ginatawag nga kung wala ka mangutang ka. Marol ka. Basta gabayad ka. Importante gabayad ka. Pero hindi ka gid mag-indulge or mag-involve sa lawas mo in any illegality. Well, I know what's happening around pero ini ang ma-focus lang ako sa inyo ginatawag sa aton sa paghatag sa kahigayunan. Parte ini sa involvement ng pulis sa druga. Nga abi i-involve mo ang lawas mo sa druga, that's the first question mo. Amo na mo, ang iban marason pa sa una, mga problema tadi sa druga, kay kuno dala sa posisyon, hindi ka balibad, din mo rason. Kung ako ya pulis diya, maparilib ko. If the position is given something that is wrong, kaya hindi gusto, di parilib ka kag mapapluting basta wala kaya involvement. No, ginahimo nila excuse ako no isang una hindi malikawan nga pagpungko mo ginasakyan sang kwarta sang druga ang imo posisyon. Tingani ginago nga rason, no? Kung gusto mo sa unaya nga hindi ka involved, dapat you should never dip your finger into these things. Kaya kamalo ka, hasta sa kapuhan mo, ang druga ni, malabot ni. Hindi lang ni sa tao nga involved, nga concern nga nag-konsumo, kag baligya, druga, kundi you are affecting society. Dimensional effect sa society. Wala gini sila kaya intindi, isang epekto, kaya ang napanumdom lang nila, kung ano nga makwa lang nila nga kwarta. Maganar. Ti medyo komplikado pati pangutang ka medyo padamol-damol ka man daguyay basta gabayad ka lang. Kara ka sa gobyerno. Paghambal mo nga 15, dahil 15. Ha? Paghambal mo nga mabayad ko sa 15 kag sa 30, gatupa gidapat. Isa hindi man na magtupa, pero ti ginatawag bala nga pangayo man kariyo. Oo. Okay. Pangka ka lang. You commit yourself nga mabayad ka. Pero it's way better off nga muna sang sa involved ka sa droga. Yes. Imagine you are free. No, you are at liberty to roam around nga wala kaya sala, wala kaya involvement, wala kaya engagement. Makahuragok ka sa kang maayo kung wala kaya involvement sa mga illegal nga mga bagay. And yet they dare to participate in these types of activities. Nga gakitid ang dalan, makitkit kariyas, makakas ka pa sa serbisyo. Ano klase utok? Hindi gunggong. Okay. Attorney Celi, sir, anong sarang nimo mapalabot ka advice sa mga nagaplano nga magpulis, nagaplano nga magpanerbisyo bilang police officer? At tingin ng mga bata pa, nag-account balaan ang orientation kang discipline sang parents man mo. Well, I'm not exempted sa mga bagay bilang ginikanan. I don't say I'm really way better sa sila, no? Talan kita, may mga weaknesses, may mga strengths kita, may mga failures man kita, may mga misgivings man kita. Nobody is perfect. Pero ining mga kandidato, gusto mo gani na antis ni sila mag-o-taking sa patrolman. Gahambal ko na pirmi. May mga batch na kisa nga hindi ko na mahambalan kag ma-remind. Pero kung mahambalan ko gid man, somehow nagadulot man siguro sila ang napahambal ko na kung nagserbisyo ka para maginago ka lang.
untat ka na nga daan subong, hindi ka na magsulod sa PNP. Kay paguba-guba lang ka mo, kag problema lang ka mo. Sakit lang ka mo sa ulo sa mga opisyal da na nagatutong man panerbisyo para sa tao kag sa serbisyo sa pinulis. Kasi gahambal ko sa ila na ginaremind ko nga pamatyagan nyo na balaan kung bago ka nga pulis, patrolman ka. Normal na nga balatyagon nga daw si Superman pamatsyag mo. May ubra ka na mo. Di uniforme ka na. Kataklos ka na pusil, miski hindi ka bakbalo magtiro. No? Hindi ka kabalo sa gun safety and discipline. Gataklos ka, di sildo ka, namago ka. Di lipat ka, nga pulis ka, may poder ka, nadimat ka. Imbis nga gustong tupan mo, dito ka sa kalainan. Amo na ginahambal ko na permi sila, nga antis sila siling ko mag-proceed to sa training center. Pangamuyo, didikar, no? Dumdomon ang gintudlo sang mayo sang mga ginikanan, kag kun may kakulangan, ti i-improve kung anong dapat i-improve, kag patawaron ang kada isa kag isa, no? I-commit ang self sa service, kay kung sa material lang kag kwarta nga bagay, kung nagatutom ka along the way sa panirbisyo mo, kay progressive man ang panirbisyo sa karir mo sa pulis, naga-improve man lang ang life mo slowly. Wala sang magic siling ko sa pag-ayos ang pagpangabuhi nimo diri sa kalibutan nga gusto mo mamangranon ka. Kung nalang-alang malang abilidad mo, hindi ka man expert sa field o particular fields nga o profession or business. Kaya nagpulis ka, kaya mo na ang matarangan mo da ang talent, no? I-prove mo ang worth mo sa service. Kung hindi ka happy, guwa ka, resign ka, negosyo ka kung may abilidad kaya sa negosyo, hindi mo yung paglamitahon ang service, panerbisyo sa mga PNP, mga matutom da nga mga members, Yes. mga opisyal kag PNCO, kakadalahig sila iya. Kaya kung magkanto sa mulang pulis niya, pulis na. Di ang impresyon sa iba niya, ano na, involved na sa druga. Ya, laway na sila kay, may pulis naman to nadakpan, hindi na sila masaligan. Yes. That destroys the very image ng PNP, nga ginawa man sa PNP. Kahalong. No, kaya gina-protect siya na Polcom, nga maayo ya ang organisasyon sa PNP. These few bad eggs destroys the very institution for many years from many years now. Naging establisher man sa mga lideres nga mga graduates sa mga maayo nga institutions. Okay. Sige. With this information, Attorney Joseph Celis, sir, I won't take so much of your time kay balan ko damo pa sa mga helikopter dira sa bahin sang Napolcom 6. Thank you so much. Mayong hapon. God bless and keep safe always, Attorney. Salamat, Bumbucham, sa kahigaynan. Nakambal makita kag nakapahibalo sa publiko sa aton concerns, especially on police matters sa inyong bantog nga baragwagan. Salamat sa Bumbu Radio, kag sa Tagpalamati, kag especially sa imo. Mayong hapon sa tanan. Deriwabit si Attorney Joseph Jong Celis, ang Regional Director sa Napolcom Regional Office 6. Si Attorney Celis nagambal nga siya, mga kasubong sila nga mga pulis, ilisipon mo lang na sila. Pero tiining si kung kangay sa abilidad ni Cristobal, why na iya sang lugar pa nga magpabilin sa organisasyon sa Philippine National Police. Ang Napolcom sa aton sin mga kabombo nagasalig nga may mga nagakaigo man nga lihok nga ipatigayon kag himuon bilang pamatbat pina, no? Sa kay Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal. Ito man ka kanugon, kung taon ta kanugon sa karir ti Staff Sergeant na siya sa aton sini nga mga kabombo. O galing ti amo nay base mas nagakinahanglan siya sang dako pag idiyang kantidad sang kwarta kag hindi siya makontento siya sini nga sweldo sa aton sini mga kabombo. Pero hindi lang amo sina ang rason.
No? Di kung si Attorney Celis magaling niya, pangutang basta kung mangutang ka, bayad lang. Di ba? Kung pagamban mo nga sa 15, bayad ka. Pagka 30, bayad ka. Kung madili-delay, ngayon ka lang karyo sa ginulaman mo. Delay lang ko isa kadlaw, 2 kadlaw. Pero mabayad ko. Kaya hindi man lang kunuya ang pag-engage sa illegal activities. Ang sara nga makahatag sa imo sang kinahanglanon imo kag makasabat sa imo sini nga financial needs sa aton sini nga mga kabombo. Ug galing ang pinakadako gid sinadri nga impact sa bahin naman iya sang pangkabugusan nga police or Philippine National Police sa organisasyon mismo. Just like sa ginhatag nga example yan ni Attorney Celis. Sinya kadtong pulis sa mall, itudlo amo sina niya, pulis sa South, involved na sa amo siniyo, kamo sinao, kaya ang upod niya to nadakpan. Of which nga nagalapot sa punto nga gina-stereotype, gina-generalize ang mga pulis nga kung sa diin, hindi man pwede. Kay kadamo gidya, mga kabombo, kadamo gidya sa mga pulis nga mga matarong. Mga matarong, kag ti die hard sa ila sini nga sinumpaan kag obligasyon nga to serve and to protect. Ti pipila lang ning mga dunot nga itlog, ang mga baog sini nga dunot nga kamatis or mga baog sini nga itlog sa Philippine National Police kag we commend sang sining proyekto nga internal cleansing. Kaysa mo sini nga pamaagi, ma-eliminate na ning mga pulis nga nagahatag lamang sang malain sini nga imahe sa bilog sini nga organisasyon sang PNP. Ang mga previous leadership sang PRO6 kag bisan hindi man niya bilog sini nga PRO6 sa aton sini nga mga kabombo, no? Ginhawa sini nila katinguha nga amat-amat mabalik ang salig sang pumuluyo sa aton sini mga kapulisan, pero ti may ara ginya sa gyapon nga nagapangguba. Ti kung mag-amo man lang ng sitwasyon, kung mag-amo man lang sina hambal ni Attorney Celis, siya mas mayo pa lang hindi ka na lang iya magpulis. Kung ang tinutuyo mo lang magpaguba-guba sa imahe sa aton si mga kapulisan, mas mayo pa lang iya nga hindi ka na lang magpulis. Ngita ka na lang sa iban sini nga profesyon. Sa aton sini nga mga kabombo. Tingaton man lang si Adria Banwaya nga luyag naton nga ang aton sini mga kapulisan saligan sa gyapon sang pumuluyo. Nga kung may mga hitabo or may mga insidente, krimen, kung ano man sinadira na magklinabo, ang una natong adlaganan, pulis. Tipipila man lang ning na-involve sa illegal activities. Damo sang pulisya sa gyapon nga masaligan ta kag in times nga kinanglan naton sa ila sini nga bulig. They are very much willing nga mag-respond. Kag maghatag, mag-extend sang nga bulig. Sa aton sini nga mga kabombo. So, bangod sini Banwa, sa nambal ko nakina si General Dongbo, si RD Dongbo, halin balay na sa imeg, ti expertise sige na ang pagpanglaot sang mga skalawag. Kagkabay pa nga ti ang iban sinadira nga nagapatupling pa sa uniforme sang Philippine National Police nga sarang pa iya makatugas ang higko, sarang pa iya makapalain sang imahe sang Philippine National Police ang masipot na sa aton sini nga mga kabombo. Ang magkaladak pa na magkalapriso kay sa nasiling na naton why ini sila sang lugar sa Philippine National Police. 52 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa driman sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Sina Marisuelan sa yaman sini iyang follow-up report. May kantanan sa pahayag sang mga market vendors
sa plano karon sang Iloilo City Government nga ipaidalom sa PPP, Private Public Partnership, ang duha ka mga mayor nga mga merkado sa syudad sang Iloilo. Ang Iloilo Terminal Market o kunang super, kag ang Iloilo Central Market. Ugaling naga-oppose diri, nagapamalabag diri ang mga vendor. Ti anong rason ayhan nga daw nagapamiriphi kag hindi idyaluyag ang mga vendor dira nga mag public-private partnership kita sa aton sini nga mga kabumbo. Kiti kon renovation, repair sang duha ka mga mayor nga merkado diri sa syudad sang Iloilo, magakinahanglan ini sang nagakaigo man iya nga pundo. Para nga once and for all, maghambal ikaw nga renovation, improvement, repair, or whatsoever, hindi na naton ma-experiensyahan ang kalain nga eksperyensya nga nasaksihan ta sang mga nagliligad ng mga tinuig nga naging diferensya man sa aton sini mga merkado. Si Bomboshi na may follow-up report. Bomboshi, please come in. Madamo sa gihapon sa mga market vendors ang hindi pabor nga ipaidalom na sa public-private partnership ang rehabilitasyon niya sa Central Market. Ini man ang pahayag sa presidente sa Association of Stall Owners and Transient Vendors sa Central Market nga si Sir Rex Donasco. Ini matapos man nga actually, wala pa ni nila nahibaluan nga may latest nga negotiations. So, kung kahapon nga adlaw may conference no, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, kaupod ang pila dili ka mga private companies no nga amo ang may gusto nga mangin partner for this PPP no sang aton sini or sang Iloilo City government. So no diri kay Sir Rex Donasco, wala nakigangot sa ila si Iloilo City Mayor Jerry Treñas angot ni sa mga latest developments sa PPP no or mga negotiations para sa public-private partnership sa rehabilitation sa Central Market. Amo man na ang ginkasubo sa pila naton sila ka mga market vendors kay wala sila kabalo o kung wala sila ginpabalo or wala man lang may gipatawag sa ila no nga representative para nga magatambong dabi sa amo iya nga mga negotiations. Susunod pa diri kay Sir Rex Donasco ang pila ka mga rason nga hindi gusto sa mga market vendors nga ipaidalom sa PPP ang Central Market bangod kay madamo na ang mga changes no, especially kung sunod diri kay Sir Donasco kung government owned ang o kung na ang ang ining o kung na magahandol sa aton mga merkado, posible pa nga makaayo sila sa ila sini nga mga renta, but kung maigahandol na privately no, so posible nga hindi na makaayo pa kung ano nang igahatag nga renta or amount sang renta amo na gid ang pagabayaran no sa aton sini nga mga vendors. Kay gina-worrying Manila nga maapektuhan ang pila diri ka mga vendors naton, especially mga eatery section, kay syempre base may mga ipatindog sunod sa iya nga iban pagidya nga mga kalan-an nga mas maayo kung ipaanggid no sa mga karinderiya naton sa may sulod sang merkado. And gusto diri sa mga vendors naton, actually na istorya man naton ang pila sa ila kagaina nga gusto lang nila nga i-renovate lang or panamion lang ang Central Market no kag hindi na pag-ipaidalom or hindi na pag-i-rehabilitate sa idalom sang PPP Bombo Champ. So si Sir Rex Donasco. Way kami kabalo, subong lang kung ganing aga, kung way ka nakatawag sa akon kag subong ang pagkarimo di sa amon pwesto sa Central Market. Way kami kabalo nga nag-conference gali si Mayor kay sang previous ang eleksyon, ginag-conference man siya sa tanan nga mga market. Ang iya to gin-conference amon nga ang lima ka market, ang Lapas, Haro, ang Mandurriao, Arevalo, igastuhan sa syudad. While ang duha ka market, biggest market, ang Terminal Market, ang Super, kag ang Iloilo Central Market, sa Heritage Public Market, hatag sa private. Iway kami kabalo kung sino interesado kay during the time of Mayor Mabilog ang SM Prime Holding among interesado. Karon here comes a time ari na naman niyang do kuan bala malain nga damgo para sa amon. Wake up the next morning ari naman yung problema
Wagi kami bumbushi na kabalo sa konferensya kapon. Tagway gani, we are not invited, we are not even. Amon subong yang agin patawag nila kami sa isa ka semana last Friday or Thursday para to sa adjudication, i-adjudicate na nila kuno. Ang adjudication, ang paghatag bala award sa mga legitimate nga mga owner sa pwesto. Sa mo to yang nagseminar kami, kinmangkot ko ganito si Mama Maricel ang kuan kun ano si kuan kali Mrs. Trabasas kung ano plano ni Mayor ti ang balya kuno way man sa kanay kabalo susunsin ko anong recommendation nyo, are you going to push through with some privatization? Nagubra sila kuno justification nga ang mga merkado naga-incomean there's no need nga ipa-privatize, especially ang central market super, which ang supermarket is gaining 3 million a month, central market is gaining 1 million every month. Ang iban nga smaller market, just like Mandurriao, ti gamay-gamay laya share. Ti mo na gani nga na kibuti ko subong adlaw nga gin-interview mo ko, kagari kita subong dire kung ano man pamangkot ko sa akon kag pamati si Mayor. Ani please na lang Mayor no kung may ara kay man plano. Invite mo man kami, kaya kami di stakeholder, kaya kami diri ang maapektuhan kung ano man ang plano mo. Kayo na-mention naman ni Mayor nga naka-consult mo siya sa inyo, naka-coordinate mo siya sa inyo, bala? Kapila naman ni Kabes nga na istoryahan. So for anong pulso ya sa ato sa mga vendors diri sa Central Market, sa mo sa nga proposal or rehabilitation through PPPA, sir? Ang katapusan namon tong istorya, that was maybe 2 years ago, why pa pandemic. Naging-istorya kami to sa City Hall. In-announce na to ang pang-privatization kagang rehabilitation sa lima ka market. Especially ko Mayor, although ako ang presidente sa Central Market sa Vendors Association, a recognized association of the vendors, hindi ako yung maka-decide kay this is a very democratic country and we have to abide the rules of the majority. Kaya nagpa-votation ako, may ballot box kami gin-drop. Yes or no ang gusto niyo privatize, privatize, vote yes. Kung hindi ka mo gusto, drop no. 85% no. Galing huya lang kung magkadto kay Mayor, kaya tigin pabatian niya ko sang nagligad nga dito sa City Hall. Pati kung Mr. Donasco, kung hindi kay mo yan gusto kasi ang presidente to si Dante Magalisan, claiming the president of Iloilo Terminal Market, nagsinggitan siya nga sila ngati, kami okay sa Terminal Market. So pagbalik ko to sa Terminal Market, inetulo sa mga vendors to kay. Nabatian si Sir Rex Donasco, ang presidente no sang Association of Stall Owners and Transient Vendors sa may Central Market Bombochon. Tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Iswelan, no? May jutay lang nga, no? Pero okay na, no? Aryo, i-clarify ko lang. Klaruhon tani, kay budlay kun
magpinatalangay tadi karon. Oh? Bukod mayad mag-amu kada. Privatization. Butsilingon, transfer of a business, industry, or service from public to private ownership and control. PPP, Public-Private Partnership. Partnership between an agency of the government and the private sector in the delivery of goods or services to the public. Tuway man sa privatization, may ginambal si Mayor Jerry Treñas sa Rex. Sa sano nagambal si Mayor nga ipa-privatize siya ang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market? Ang ginaistoryahan ta dito, public-private partnership man. Kag speaking sa mga pagpatawag sa madumduman, kuno makapila naman ka bes kag ginpatawag ang mga vendors dira dito sa Iloilo City Hall kag istoryahan ining public-private partnership. Why man sa may nagaduso sa privatization sa city government sa mga merkado? Hindi ba? Ti lain gidya katama kung maghambal ka public-private partnership. PPP. Sangsa privatization. Dapat klaro ini para hindi magkinagual ang iban dira. Kay ti, kung libog ang ulo sang mga nagabaligya man kuno dira katulad sa mga itiri abi, kay basi kung may magpatindog man sang itiri to ya sa piyak nga side under the public-private partnership sa aton sini nga mga kabumbo, ti basi kung hindi na to sila kuno pagkanaan. Hindi man lang tuya magkaon, hindi man niya magkaon ng isa iya ka customer kung nakita niya nga una bes ang imo sini nga lugar. Kung nakita iya karon nga kung nakita yang lugar mo ringaton, kung nakita iya karon iya nga nagasumba ang tanga kag ang ilaga, ti makadto pa na siya kang magkaon sa imo klanaan. Hindi bala ang hambal sang city government nga may ara sang nagakaigo iyang kasugtanan nga ang madumala sa gihapon iya sang merkado amo iya ang gobyerno kag kun magpatindog man ni abi sang extension kung gusto niya nga may ara sang second floor kung may manegosyo man tuya ang private company abi sa sining PPP, Public-Private Partnership, tiila naman tuya. Hindi ba? Tinga ginadusdos na gid ang privatization nga term kay kalayo gani sa Public-Private Partnership. Takan ko Ambier na ako. Hindi ba? Pero tiya mo na. Lain niya ang Public-Private Partnership sa privatization. Kag ang tinutuyo sang alkalde at hagman to kagina sa interview sa Bumbuanay big time la public-private partnership. Kung gusto mo yan kag hindi ka pagkikonforme, balis ka doon mo private-public partnership. Pero not privatization. Sa aton sini nga mga kabombo. O kon basi kon Mayor Jerry Treñas, sir, basi kon kulang man ang pagpatahag ta sa mga vendor or kung insakto man yung aton pagpatahag pero may mga nagalabugay pagidira. So, dindra sa duwa, ti kabay pa nga hatagan sa nagakigo nga kaklaruhan pero ti kung if my memory serves me right, malawig man ko yung simpong nagbit reporter si Tiol kang naabtan ko pa ning plano nga public-private partnership sa aton sini nga mga kabumbo tapos ginhingadlan nga privatization tito tama man kalayo. Di ba? 6 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. Standby na kamo sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bumbo!
pagsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan.
apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos ba diskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom. Kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanat, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair. Sa inyo mga kabombo, 18 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Oras na para sa kahapon lamang program. Kagani na ako, this is Tita Regine on a beautiful Tuesday. Hindi man mainit, hindi man nagaulan, perfect lang, no? And maybe perfect also para sa imo dira kung relax ka, medyo chill lang anay gamay, no? Ini nga mga tinion. Siguro miyara man niya, aside sa ating mga workers, nga up and about na after sang short nap, ang mga kaupod natin dira, no? Sa sulod sang balay, mga iloy, mga nanay, mga tatay, kag mga lolo kag lola. Hello sa inyo tanan-tanan. Welcome sa KLP Tuesday edition. Kaupod ninyo si Tita Regine. May 24 kita today. Pero dumduman ko, di ba ito fiesta sa La Paz Zamong? Ambot nagka-fiesta naman liwat. Dumduman ko lang because a long time ago, nakapamiesta ako sa musininga adlaw. Well, anyway, sa mga taga La Paz dira, good afternoon gid sa mga nagaupo diri sa aton. Enjoy your fiesta if you're really having your fiesta today. So enjoy lang gid. And sa iban dira, nga nagapamati, patuyo-tuyo, ang iban muklat na, kag puro pangapi na. Hello, welcome sa KLP. Kamusta naman ang mga istorya ninyo dira? Tapos na, may ara ka mga luyag na i-share. Kung ready na, nga ipadala, then i-email na para nga mabaton ko na diri. Leave na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, nakipina sa mga pictures, takpi na ang envelope, kag ipalabot na. Diri sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much kay Taurus 21 sa 5th District, ang aton ngayong panawagan nga winner. Ari na diri, agin palabot siya na ang iyang cellphone number, ang iyang FB account, kag ang description sang iya nga profile pic. Salamat gid ang picture mo, ginapid mo, mag-claim na lang ikaw sang imong premyo. Okay? So, ari na ato nga ang bahanon para sa inyo. Relax kita and enjoy sa sininga program. Beautiful stories are at stake sa sininga hapon, waiting para nga mabatian natin tanan. Sa ato nga ang bahanon, here's Joldemuel Gonzalez with his composition of the song Umiibig Sa'yo, sung by Vanessa Gonzalez. Para sa inyo tanan. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang
puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko ako ay ibigin mo. Love, kag may mga secret love, umiibig sa'yo. Para sa inyo, from Vanessa Gonzalez, 24 minutos. Makaligad ang 2:00 sa hapon. Ang ato nga first story comes from Inday, sang Iloilo, kag nagapasaan din siya kung pwede nga mapahibalo siya sa naton nga basa ng iyong letter. Inday, nag-text ako dira sa imo informing you that I would be reading your story today. Why ka naka-reply, but I hope nga nakuha mo ang akong nga message dira sa imo, ang akong nga text sa imo. Sige, basahon ko ang iyong mga story today. Umpisahan naton mga kabombo. The letter says, Dear Tita Regine. Tawagala ako sa ngalan niya Inday sang Iloilo. At is kasugudan ang akong nga kasaysayan. Ginatami ako ikaw sang maayong hapon kay sa tanan nga staff sa Bombo Radyo, sa tanan nga mga tagpalamati sa subong hapon. Good afternoon, gid. Sugdan ko ang akong nga kasaysayan, tita. Actually, naka-join naman ako sa imo. Naka-participate naman ako sa isa ko ka-story sa imo. Ang akong nga isaysay sa imo today, ang parte sa akong bata nga ikaduha. Kag ini siya lalaki. Kag nagaedad na subong sang 25 years old. Actually, tita, nagaproblema ako ni sa iya. Tungod sa iya batasan, tita, nga tama sa iya ka-irritable. Kag hindi mo bala siya mahambalan sang iya sala, dayon niya tita pangakig. Kag magpurog-purog, kag akig siya, tita katama. Ang mga senaryo, tita, amo sini. Bale, dugay naman na to, tita. Nag-away sila sang iya magulang nga babae. Bale, wala ako sa balay, kinagaobra ako. Kada simana lang ang puli ko. Hibot ako nga nagkadto sa ginaobrahan ko, ang subang ko. Nagahibi siya. Tiyambal ko sa iya, na ano ka?
Sabat niya sa akon, nag-away kami ni Nunoy. Muna tita, ang manghud niya, bali ang ikaduha ko. Nga ano ginawayan niyo? Hambal ko. Hambal niya, ginmangkot ko man lang siya nga, Noy, ginkwa mo di ang kwarta ko. Hasta ko no tita, nga naakig na ang ikaduha. Tihambal sang subang ko, nagmangkot gid lang ko simo, naakig ka na ya. Hasta nga nagpukutay na ko no sila tita. Kag syempre, ang subang, tungod nga siya ang magulang, wala gid nagpautang. Kag tungod ang ikaduha, lalaki, wala siya mahimo, kay makusog ang lalaki. Daw halos kuno tita, nga patsyon niya ang magulang niya. Ginakuga-kuga niya kuno tita ang magulang niya. Hasta nga gintambagan sila sang amon mga kaingod, nga mga katiyuan man lang nila, kag mga pakaisama ni banahon. Hamakon mo tita, nga ginhaboy niya ang magulang niya sang siya bala nga steel, kag mabugat ato tita. Maayo lang, wala maigo ang magulang niya. Nakaigo sa oven, kag nawasak gid ang kristal tita. Naglisensya ako sa ginaobrahan ko nga mapuli anay, kay husayon ko sila, kay hindi magpauli ang subang ko kung hindi ako magpuli. Pagabot ko sa balay, naisip ko, ano ihan ang problema sang ikaduha ko? Pagabot niya sa balay, hambal ko, pungko di. Kaya ugali niya tita, kung nambalan ko siya, wala siya pamati. Dayo niya lakat. Pero sa nga time, akig na ako. Kaginsinggitan ko siya. Siling ko, pungko. So nagpungko siya. Ginambalan ko siya. Ano na tabo sa imo nga ang ginsakit mo magulang mo? Hipos lang siya tita. Hambal ko, ano ka adik? Kay ang ginhimo mo sa magulang mo, adik lang sinagihimo. So amo na nakuha mo sa barkada mo? Ginsabat niya ko tita, nga hindi pagdalahiga ang barkada ko. Kay basta tita, ihinambit ko ang barkada niya. Hindi na siya gusto. Hambal ko, kung naigo abi ang magulang mo, sang bangko ang ginhaboy mo sa iya. Kag kung ano natabo sa magulang mo, wala ako nangilin, nga ipapreso ikaw. Tandaan mo gid ina. So muna ang hambal ko tita sa iya. Kung hindi mo marespeto ang magulang mo bilang magulang sa imo, respetuha siya bilang babae. Halin sad to tita, wala na sila gaaway, kay wala na lang gapatol ang magulang niya sa iya. Subong, wala diri ang subang ko, ato siya sa Manila ga obra. Kag ang parte naman sa amon nga duha sang bata ko nga ikaduha. Tita, syempre, kung nanay ka, may mga wakal man sa mga bata, di bala? Isa ka bes, ginambalan ko siya tita. Hambal ko, baw, ikaw balanoy, nagkaon ka lang gabi, ginbilin mo lang imo pinggan sa lamesa. Wala mo malang gindala sa lababo, kag wala patakop ang kaldero. Di balan mo tita, no? May obra siya, kag nagpuli lang siya nagkaon. Pagkaon niya, nagahigda na kami ni tatay niya. Pagkaaga, amo to nakita ko sa lamesa. Hasta nga damo na lang ginhambal ko sa iya nga sala niya tita. Naakig siya kag nagpurog-purog, nang himos. Pero gawakal man siya tita, ginasabat niya gid ako nga wala pagrespeto kag hindi manami ang mga sabat niya sa akon. Hambal ko, hindi ka gusto hambalan ka? Sabat niya, hindi eh. Nagpanghimos siya kag maglakat. Hambal ko, malayas ka kay hindi ka gusto hambalan? Sige, layas to. Sabat niya sa akon, oo, malayas ako. Baw tita, grabe ang sabat niya sa akon. Kalaway sa mga ginahambal niya sa akon. Nagahibi na ko sina tita. Hambal ko, sige lakat ka para mabalaan mo kung paano magpangabuhi. May obra siya tita, pero wala man siya may ginahatag para diri sa sulod balay. Kay puro lang siya utang. Subong, wala siya diri sa balay. Kay balaan ko man, kung diin siya nagkanto. Amo ni subong ang ginaproblemahan ko tita. Kung nga amo sina ang iya batasan. Hambal ko gani sa iya. Nami man kamo sa iban nga tawo magrespeto. Kay ginadayaw kamo sang iban nga kanami isang bata mo, kay kabuot, kay daw matinahaon.
Pero wala sila kabalo. Nga kagulingon mo nga iloy, wala mo ginataha. Grabe gid tita, kasakit. Nga ang bata mo, wala pagtaha sa imo nga ginikanan nila. Kis atita, ginapamangkot ko ang kaugalingon ko, kundi in kami nagkulang. Kag ano ang kakulangan namon bilang ginikanan. Gina-provide man namon ang tanan nga makaya namon. Ginapa-eskwela siya, pero siya mismo ang naguntat. Kisaga hambal ako, nabasi tungod kay nag-abroad ako sang una, kag wala ko siya masubaybayan maayo, kag wala ko siya madisiplina maayo. Pero para man sa ila, kun nga ang nag-abroad ako tita, kag ginabawi ko man kisa ang pamangkot ko, nga may isip na siya, kag nakabaluman siya sang intsakto kag malain. Depende na ina siguro sa ugali isang bata, tita. Maglantaw ako sa social media, makakita ako sa mga bata nga nag-share sila about sa mother nila. Nainggit ako, tita. Nagatulo ang luha ako. So hasta na lang diri ang akong nga kasaysayan, ang tagpadala. Inday, sang Iloilo. Walenday, I hope para kagidira ha, nagapamati ka or maybe nagawatch ikaw samtang ginabasa natin diri ang imong istorya. Well, may gamay kita nga matugda regarding sa imong share diri sa aton. It seems like you are talking but you're not communicating. So, it is different, no? Kung nagahambal lang pero wala naga-communicate, daw wala naga-intindihanay. And supposedly, no, two-way na siya. Kung nag-communicate, ikaw naghahambal, siya naghahambal man at the same time. Feeling ko lang, no, though may issue ang imo nga anak, maybe it's about something, it could be about you may be right, no? Basta it has something to do sa imo nga paglakat sang una, nga wala ninyo maistoryahan nga duha. So basi, no, dira nagahalin ang iyang mga hugot sa iyang kabuhi. Balikan lang nato, no? The first part nga tisiling mo, tama siya ka irritable and then nag-away sila sa iyang magulang because ginpamangkot man lang siya sa iyang magulang kung ginkuha niya ang kwarta. Kag amo lang to, no, naakig na siya. Siguro ang dating sa to sa iya is accusing. So, base ang iyang pag-take sa to is that akusahan siya sa iyang magulang, ginkuha sini ang iyang kwarta, doon mo sina, siya ang nagkuha sa kwarta sa magulang. Well, we don't know, nga siguro hindi man mo sina ang buot silingon sa magulang, but it's just that, no, siguro sa iyang pamatinan, daw amo na iya ang iyang interpretasyon. Or it could be, no, basi bala kung sa inyong sulod sa panimalay, sa inyong dynamics, may mga beses nga daw accusing kamo sa iya, nga daw inabala nga daw mga sala niya lang permi ang inyo nga makita, and so that's why basi kon tinak-ana ang imo nga bata. And much more, no, so nagpauli ikaw, tapos ginistorya mo siya, pero sa pag-istorya mo sa iya, akig na ikaw. So that's another thing nga doon nagpalala pagid sa sitwasyon. The better approach could have been, no, well, I understand nga ti siguro naapektuhan ka gid kay ti sa pagplastar sang imo nga magulang nga bata nga daw sa imo nga pag-imagine do ka lala gid, no, sang ginhimo sang imo nga ikaduha nga bata. But it could have been better kung kalma ka lang, hindi ka akig sa imo nga pag-atubang sa iya, wala mo siya like kumbaga ginturasok,
And so because nga hindi ikaw kalma, damo na, no? Damo na ang imo nga napanghambal, dahil kumbaga nangin historical na ikaw. Gin pangbalik-balik mo na, no? Tanan-tanan nga mga sala nga nahimo niya, nga maybe ang iban, dugay-dugay na, maybe na istoryahan na to, tapos na to, pero ginukat mo naman. And so naakig naman siya liwat sa imo. The better approach could have been nga cool ikaw, and then request mo siya kung pwede nga makaistoryahan na ka mga duha, and the first thing that you should have asked is that istoryahi ako ano ang natabo nga nag-away ka mo sa imo nga magulang. Muna bala, no? Manami man kung neutral ka lang, wala ka na nag-accuse, just like sang imo nga subang nga bata, wala ka lang bala ng akusar dayon nga ti. Kaya mo na kikatuntugid sa imo, anong nagasulod sa isip mo, do mga mo na bala. So naglitanya ka na siguro. Well, ginaako mo man, no? Nga ti do nag-init gid ang imo nga ulo, and so that's why nga puro ka na lang panok na. So it was not a dialogue, no? Kumbaga daw imo was ka na lang. So siguro ang imo nga bata daw napuno naman siya. So, marami kong tani, no, that you gave him the chance to also explain his side because may ara gid siya sang rason. Kag marami man, kung ginpamatian mo man ang iyang rason, just like sa imo nga pagpamati, sa imo nga subang, nga daw wala ka lang nag-accuse, wala ka lang anay nag-judge, no? Speaking of judgment. Well, that is something nga dapat i-avoid gid naton. Actually, we can learn so much from our children, no? May mga butang hindi kita aware, we have been doing, we have been saying, hindi gali nila nanamian. And be very thankful once nga nagahambal ang imo nga bata. That's the best time to listen. Especially kung nag-blurt out siya, kay that means, no, nga luyag ginapagwaon what's inside his heart. Ang mga pent-up emotions niya, ang mga lain sang buot niya, ang mga emotional baggages niya. So dapat quick kita, no, nga like kumbaga mag-get sang cue nga amo sina sa aton nga kabataan. Once nga naga-talk na sila, and even if daw balabag pa sa aton nga pamensaron, let us listen because they want to speak their hearts out. So let us grab that chance. Hindi naton pagdunganan. Because feeling lang naton, ginasabat-sabat kita, feeling lang naton, nga daw, hindi manami sa aton nga pamatinan. But that's the best time to listen because they want to speak their heart. They want to tell you something nga ginatago-tago nila sa madugay na nga mga tinion. Take that as an opportunity to listen to your child. Kung ano ang iyang luyag nga ihambal sa imo. That could have been, no, very enlightening para sa inyo nga duha. Mahambal niya man sa imo kung anong ginabatsyag niya, and at the same time, kung makahipos ka lang and simply listen kung ano ang iyang ginapanghambal sa imo, kag basic man gid, no, may mga punto man siya sa iyang nga luyag nga iplastar sa imo. So sometimes we just need to listen. It is not enough nga kita lang permi ang gahambal, kita lang permi ang nagawaswas. Let us also give them the chance to talk and really, no, appreciate that chance nga nagahambal sila because that means nga luyag na nila nga tapos na, no, kung ano man da ang ginakip nila sa ilang heart kay ginapagwa na gani nila sa imo. All we need to do is simply listen. So base amo lang na, no, ang kulang sa inyo. Basi may mga lain siya sang buot sa imo, sa paglakat mo, may mga issues siya sa imo, basi feeling niya, nag-aapin ka permi sa isa mo ka bata, and basi feeling niya, less loved siya. Well, things like that, we do not know. Kay may rason ng isa ka tao, may rason ng isa ka bata, kung nga amo sina ang iyang behavior. May pinanggagalingan, kumbaga. So, hindi lang kita siling maglain ang buot naton, hindi lang kita siling masakitan lang kita dayon kay feeling naton, do ginasabat-sabat na kita, hindi naman nami. That's the, the more that we need to listen, kung gaamo na sila, because they want to tell you something.
Kung namati ka lang sa amo to nga time nga ti gapurog-purog na siya, no? And basi bala gusto niya na, no, nga ipagwa man kung ano ang iya nga mga ginabatsyag, anong mga hinaing niya da, ano ang mga lain buot niya sa imo, sa sitwasyon, sa inyo nga kabuhi. So let him speak, kumbaga, no? Try to listen to your child. Kag hindi lang accusing kita, hindi lang judgmental kita, but we give them dapat sang aton nga time, aton ears, and try to really listen para nga makaintindihanay kita, no, sa aton nga mga kabataan. Hindi gahamba lang na kita nga hindi naton sila maintindihan, but siguro lang gid, no, sometimes ang aton nga pride nagapatunga because daw feeling naton wala ka karapatan nga magsabat-sabat sa akon kay nanay mo ko, dapat respetuhon mo ko. But kung tagaan lang naton sila sang tsansa, no, pwede mo man masaway. Kung if you think nga daw kataas na gid sang volume sa iyang tingog, tapos ikaw gahinay ka na yan sa imong tingog, pwede mo man siya, no, nga masaway. Di pwede, hinayon mo lang ang imong tingog, kay ari man lang kundi mamati ako kung ano ang luyag mo nga ihambal sa akon. And so after that, kung nahambal niya na ang mga lain sang buot niya, kung may mga issues siya nga ginahaboy sa imo, that's your best chance para nga ma-explain mo ang imo nga side, mapaintindi mo siya nga ang amo sina, and thank him for being honest and for letting you know nga amo na gali ang iya nga ginabatsyag. And you can always, no, say sorry even if mother kita doesn't mean nga ti mahulat lang kita nga kabataan naton dapat amo ang masorry sa aton. No, if you believe nga somehow may mga lapses man kita, may mga shortcomings man kita, though there's no harm in saying, no, be the first one to say sorry, because sometimes basi amo man lang na ang ilang ginahulat all those years, no, ang mga pagka-irritable nila, ang mga pagpaugtas nila sa aton. Maybe that's just their way, no, of trying to, like say, pagwa sang ilang mga kaugot, sang ilang mga ginahupot sa sulod sang ilang tagituson. So give them that chance ng pagwaon ina, and take that, no, as an opportunity para nga maintindihan mo ang imo nga bata, nga mapamatian mo kung ano gid. You know, kung tagaan mo lang siya chance that pahambalan lang da siya, pawakalan lang da siya, punggi ang imo nga kaugalingon nga mag-retort back. Just give him your ears. Magwa gid na tanan-tanan kag dira mo mas maintindihan ang imo nga bata. And syempre after nga napagwa yan na, he would feel good. And after nga nakasorry ka mo sa isa kag isa, kundi ka nami, na-resolve ang conflict, na-resolve, kag maka-start all over again ka mo sa inyong relationship bilang mother and son. So basi amo lang man na, no, ang imo nga kinahanglan nga himuon sa imo nga bata, no judging, simply listen. Who knows, no, if you try that, maybe it would work, and maybe basi gahulat lang man ang imo nga bata nga sang oportunidad para nga pamatian mo man siya kung anong luyag niya nga ipagwa, kung anong luyag niya nga ipanghambal. So good luck, Gid. We know nga it's not that easy being a mother. Sometimes feeling naton we have done everything para sa ila, but still kulang sa gihapon. Pero sige lang, nami man na, no, nga we really communicate so that mabalaan nila ang ending, inabala nga mapabalo naton sa ila nga hindi kita perfect, but we are willing, no, kung ano man ang mga pagkulang ta, kung ano man ang nangin kasalanan naton, willing kita nga baguhon ang aton nga kaugalingon because we simply love them, because they are our children. Kagluyagid naton nga nagaintindihanay kita, there is harmony sa aton nga relationship. I am sure if you just give your son the chance, no, nga makapagwa, makaistorya sa imo, inang mataway nga pag-istoryahanay, may malabutan gid kamo nga duha, no, sa inyo nga pag-istoryahanay, and who knows, that would be the start of a better relationship para sa inyo nga duha. Good luck gid sa imo. Thank you so much for sharing with us your story. Inday sang Iloilo. 46 minutos, makaligid ang tak ng 2:00 sa hapon. Magabalikan kay LP with Tita Regine
pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahanamdam. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kon ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure. Importante ang kahiwatan sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana until May 28, 2022. Sa Mayo 28, Sabado ina nga adlaw, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, will once again rock the Plaza Mayor of Plazuela di Iloilo with their carefully selected songs. Sa 2 ka oras ng concert at the plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa sining nga event, napulo naman ka mga concert at the plaza mugs ang iga-raffle to all the patrons. Pagka Domingo, Mayo 29, bukas ang pertahan sa La Tolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass sa La Tolda, umpisa las 11 sa aga. Pangamuyuan ta ang tanang nga Filipinos nga mag-embrace ang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Few days ago, may umpisahan ako nga letter. Dumduman nyo si Sai sa 2nd District. Huwag ko ito natapos, no? Sige, parang matapos na nato nining sulat ni Sai sa 2nd District, I am going to give time, no? So, sulat sa sininga hapon, and umpisahan ko na lang. This is just a short story, so umpisahan ko na lang para sa tanan, no? Nga makapamuno man sa sininga sulat. Nagasiling, Dear Tita Regine, maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati. Isang paborito ko nga Bombo Radyo, tawag lang ako kay Sai sa 2nd District of Iloilo. 8 kami kamag-ulutod, kag ikaduha ako, 4 babayi, kag 4 man nga lalaki. Sa elementary pa ako, dito ako sa lola ko nagstay, hasta makagraduate. Pag high school, nagbalik ako sa amon mismo nga balay, kay hindi man gid marayo. Akong tatay, Tita Reg, palahubog ini, kag ako nanay sa sulod balay lang. Tungod nga kapigado sang amon pangabuhi, pamugon lang obra namon kung wala sang klase. Kaisa ang akon balon, puro mais nga tinigang, kag akon dapli, ice candy lang. Mabudlay ang amon pangabuhi. Armi mo tita, kaisa nagabayo pa ako sang palay kag tigangon, antes balunon, antes makadto sa eskwelahan, kag malayo pa amon tubig. Tikon aga, 4 a.m. pa ako gabugtaw, makadto sa bubon, manglaba kag maligo. Kag malayo pagid ang eskwelahan sa amon lugar. Like, 1 ka oras amon panaw, kay duha pa lang ka jeep gabiyahe sa amon lugar. So nakagraduate na ako sa high school, tita. Nag-eskwela ako sa college, kag 1 ka working student sa 1 ka family friend namon sa city. 2 years ko nga course, 3 years ko kag natapos, kay hindi full-time ang akong nga pag-eskwela. Kay gaobra pa ako sa sulod sang balay. Kabudlay man tita, kay aga pa ako magbugtaw, manglimpyo, manglaba, manghalay sang linabhan, kag maluto antes magkadto sa school. Pagpuli ko halin sa school, mamunpun pa ako sa mga linabhan ko kag mamalansya. Tapos maluto naman sa panyapon. Pero nakaya ko man ang tanan nga kabudlay para makabulig sa akong nanay, tatay, kag mga utod. So nakatapos na ako sa college, tita, nag-apply ako abroad bilang 1 ka OFW sa Singapore. 19 years old pa lang ako, tita. Sandito na ako, sa kaluisang Diyos, maayo man akong employer. Natapos ko gid man ang 2 years ko dito, kag tanan-tanan ko nga sweldo, ginpadala ko sa akong pamilya para malipay sila. After 2 years, nag-apply ako pa Hong Kong, kag naswerte naman ako, kay bisan mabudlay, okay man akong employer. Sang nasa Hong Kong na ako, tita, nagmasakit ang babae ko nga manghod. Hasta napatay. Kag tanan ko nga sweldo, dito lang tanan nagkadto. Gasto sa akong manghod. Pero wala gid siya nakasurvive.
Sa pihak nga bahin, nagpadayon Japon ako obra para mabulig sa akon nga ginikanan. Nagpa-Hong Kong gali ako tita, serbisyo sa akon pamilya, hasta ako nakapamana. Mga 7 years man tita Regine, nga nag-enjoy sila sa akon nga sweldo. Sa pihak nga bahin, may trahedya sa akon kabuhi nga hindi ko malipatan, kay diri ako sa abroad kag napatay akon nga bana. Adlaw-adlaw namon nga routine, chat, pero sa ato nga time, tita wala na siya ga-reply sa akon, kag wala ko nahibaluan. Sa hospital nanggali siya kay nagsakit kuno tiyan niya, kag wala gid nila ako ginpahibalo dayon. Sa nahibaluan ko na nga sa hospital siya, nakaistorya pa kami sa telepono, pero gamay lang ang mga tinaga, kay gawori man ako kay sakit tiyan niya, madistorbo siya. After sa ikaduha ko nga tawag, hindi na siya makahambal tita. Kag sa amo to nga time, naghibi na lang ako. Pagkagabi nga ato, gin-transfer siya sa city nga hospital, pero sa malaing nga palad, napatay din siya tita. Grabe nga nabatyagan ko nga kasubo sa ato nga time. Gusto ko man niya mapatay, pero ginaisip ko ang isa ka bata namon nga lalaki. Nga kung mapatay ako, paano amon nga bata? Kag 5 years old pa lang bata namon, kag lalaki ini siya tita. Subong kapadayon gihapon ako obra sa abroad para sa palaabuton sang akon bata. Kag sister-in-law ko na lang ang upod niya sa balay namon. Kag nagapuli na lang ako once a year. So diri na lang kutob ang akon nga kasaysayan tita Reg. Pasensya ka na sa akon sulat kay busy permi sa work, pero more power sa KLP kag salamat gid. Stay safe. Ang tagpadala Sai sang 2nd District. Well, Sai, we know how painful it was, no? Nadula ang imo nga husband, wala ikaw sa iyang tupad, and all the sacrifices that you are doing, not just for your own family, but para man sa imo mga ginikanan, para sa imo nga utod, nga grabe ang imo nga pagsuporta, grabe ang imo nga pagbulig, but sad to say, no? Wala gid siya na ka-survive sa iyang masakit nga ato, no? Plus nadula pa ang imong husband. But I know ang imong anak amo ang nagahatag subong sa imo sang inspirasyon, and no matter how difficult ang imong mga pag-aagyan pa sa imong pagtrabaho dira sa abroad, sigurado ako nga kayanon mo ina for the love of your child. So Sai, I wish your happiness. I am praying for your own happiness. And kabay nga kung ano man ang mga handom mo para sa imong anak, matuman ina, and hindi gid pagkalipati ha ang imong kaugalingon. Always take care man sa imong kaugalingan dira sa abroad. Thank you gid Sai sa imong pag-share sa imong istorya diri sa kahapon lamang program. And speaking of stories, mga kabombo, ang inyong mga istorya, I am also very interested nga mabatian ina. So I will be waiting. Kung i-email ninyo, paki-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung nagasulat ka mo dira, ipadala nyo na kung tapos na ina. Care of lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I would like to thank everyone for your time sa sininga hapon, kag sa mga istorya nga inyo ginapalabot diri, kag igapalabot diri sa kahapon lamang program. I'd be waiting for your stories. 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa aton nga lucky winner every week, and of course naga-interview kita sa aton nga winner every Saturday. So all set na kita sa kay Taurus 21 sa 5th District. Again, salamat gid sa pagupod sa akon sa sininga hapon. Padayuno naton ang paglingaw-lingaw sa mga kasaysayan nga ato nga ginabasa diri sa KLP. Buwas naman. So, see you again tomorrow and be with you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.